sa pag-angay sang squirrels, ilaga, amo, kag iban pa. Human-to-human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtub sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinari nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtub 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma?
Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a ginalulod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal. Third time, 8 minutos na nakalipas sa takla alas 6 sa aga. Maayong aga syudad sa Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Iyade naman ang pagdulong namon sa inyo sa madalalagko bag-o. Mainit-init pa nga mga balita diri sa Bomba News and Views Morning Edition. Subong adlaw Martes, Petsa 19 sa bulan sa Hulyo tuig 2022. Una kita mga kabombo sa aton si mga headlines sa balita lokal. Pagsuksok sa mga estudyante sa uniform sa pagbukas ng klase, hindi mandatory. Sunod kay Vice President ka Deputy Secretary Sara Duterte.
Grupo sa mga manunudlo sa Bacolod aminado nga mas makatipid ang mga ginikanan kung naga-uniform ang ila kabataan. Samtang election officials sa Bacolod City nag-apilar sa mga punong barangay nga hindi pag-abusaran ng pagpanagtag sang barangay certification para nga makaparehistro. Negros Occidental hindi kinahanglan niya magdeklarar sang state of calamity apisar sang nagasaka nga kaso sang dengue. Balita National Kamara nagpasalig nga handa sila nga iduso ang priority bills ni Presidente Marcos. President BBM nagpahimo sang Farm to Market Roads Master Plan. Samtang Senator Robin Padilla nagaduso sang Filipino version sa tanan nga record sang gobyerno. Balita International, negosasyon sang Sri Lanka kag International Monetary Fund malapit na lamang matapos nga magdeklarar man sa state of emergency. 3 patay sa shooting sa isa ka mall sa Indiana. Suspitsado na patay sang sibilyan nga bystander. Balita naman sa negosyo, presyo sang gasolina nagdubo sang 5 ka pesos subong aga. 2 ka pesos ang ginubo sang presyo sang diesel. Sa balita sa inampang 4 ka mga pungsod, nagbid nga mag-host ang AFC Asian Cup matapos nga nag-back out ang China. Balita naman sa entertainment Hollywood couple ang Sunday Jennifer Lopez kag Ben Affleck ginaulan sang pagpahimulahan kasunod naman sa ilang kasal. Sa balita espesyal, Ido sa Kalibo Aklan ginapatihan nga napatay bangod sa dengue. Amoy ato makabombo aton sining mga headlines kagkaron dito na kita sa mga detalye na sa aton nga pauna nga mga balita upod sa inyo sining mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro de Second. Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Una kita sa mga detalye sa aton nga pauna nga mga balita lokal. Gipahayag ni Vice President kag Education Secretary Sara Duterte nga hindi obligado nga magsuksok sa uniforme ang mga estudyante sa mga pampubliko nga eskwelahan sa pagbukas ng klase. Ini ang ipahayag naman sa Vice Presidente kapon agod nga mabuhinan ang galastuhan sa mga ginikanan sa pagbukas naman sang klase. Labi na gid nga nagataas ang presyo sa mga balaklon, madamo sa mga nadula nga palangabuyan bangon sa COVID-19 pandemic. Sunod sa kay Duterte, antes pa man ang pandemic, hindi na stricto nga requirement sa mga public schools ang pagsuksok sa uniform. Santo naman sa Department of Education Order number 065 Series of 2010 agon nga malikawan ang dugang nga galastuhan sang mga estudyante. Bangod sini mas hindi ini iga required subong nga school year bangod sa pagsaka naman sa mga presyo sa balaklon kag economic losses bangod sa pandemic. Mag-aumpisa ang klase para sa school year 2022-2023 sa maabot nga Agosto 22. Una naman, naging pahayag ni Duterte nga kombinasyon sang in-person classes kag distance learning ay patuman humalin Agosto tubto Oktobre antes ang implementation sang full face-to-face classes sa bulan sang Nobyembre. Nagapati ang presidente sa Bacolod City Public School Teachers Federation kaya ang principal sa Bacolod City National High School nga mas advantageous sa bahin sa mga ginikanan kung mag-uniform ang mga kabataan. Kahapon ginpahayag ni Department of Education Secretary kag Vice President Sara Duterte nga hindi na mangin required ang pagsuksok sang uniforme sa mga public school sa masunod nga school year. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Richard Hilangre, nagapati ini nga kung nakasibilyan ang mga estudyante adlaw-adlaw, may posibilidad nga mahuya ang mga estudyante kung sulit-sulit kag hindi manami ang ilang nga mga panapton. Sunod sa iya sa karon pisan nga wala sang uniform ang mga isa ka estudyante, nagahatag man sang konsiderasyon ng eskwelahan kag mga manunudlo kag ginapasulod sila gihapon. Sunod kay Hilangre, magahatag man sila sa pila ka bulan nga ligwa mga buluthuan para mga grade 1 kag grade 7 ang makabakas ang uniforme kag ginapasulod lamang kung sila ang nakasibilyan. Suwestyon sini nga mas maayo kung maghatag na lamang sa school supplies, gadget kag uniform ang gobyerno sa mga kabataan kag diri mag-invest. Bukod din ang kinahanglan sa karon. Preparado naman ang mga manunudlo sa Bacolod nga sa pagbukas ng school year 2022-2023 sa Agosto 22.
mga ato lang mga ginikanan bumpon sa wala man reklamo kung mag-uniform ang ato mga kabataan. Kay gawila ni guro nakita nga advantageous on their part. Kay maka-save pa gani sila actually mo magduwa ang uniform man na pag klase, maka-save pa sila sa pagpanglaba. Whereas kung magkuan sila sa civilian adlaw-adlaw, daw makita gila kung kisa ko daw rabanit ng mga bayo. May mga konpanagtawro, may mga kauya pang ato mga estudyante. Ang kabayan sa pagpayag ni Richard Hilangre, ang presidente sa Bacolod City Public School Teachers Federation. Samtang nagapilar ang elections officer sa Bacolod City na sa punong barangay sa syudad nga hindi pag-abusaron ang pagpanagtag sa barangay certification ang ginagamit sa pagparehistro sa Komisyon on Elections sa COMELEC. Sunod sa kay Attorney Katrina Trino Kanya, hindi bot silingon nga ginapanugutan sang COMELEC ang barangay ID kag barangay certificate bilang valid of identification. Abuso na ini bangod nga may mga nagakadakpan ang poll body nga mga kabataan nga nagapresentar sang barangay ID apang sa lain naman nga nagapuyo ang mga ginikanan. Sunod sa iya may mga pamatanon nga nagahimo sini bangod sila ang ginhagad kag ginapromisahan nga pagpaeskwelahon. Maiban man nga nasaylo na sa relocation site papang ginagamit gihapon ang barangay nga ila sini ginhalinan bilang address. Nagapanugyan naman si Kanya sa mga opisyales sang barangay nga kung sino lamang ang nagakadapat amo lamang nga isuhan sang barangay ID agon nga malikawan ang hinakutanay. Gipahig man sini nga sa pila ka mga satellite registration nagasugod lamang ang problema kung may mga nagasulsol sa mga minor de edad nga aplikante ka nagagamo ang pila. Sunod diri sa karon mayara sa masobra 6,000 ka mga aplikante nga subject pa para sa Election Registration Board o kon ERB hearing. Ito ginapangabay natin sa mga barangay officials natin. Not because nga gina-allow na sang COMELEC ang barangay ID kag barangay certification as valid proof of identification. Kaya i-abuse Manila. Kaya sometimes magkakadakpan kami maluoy sila sa kabataan. Yakadakpan namo ng kabataan, ma-declare ang bata may barangay ID, amo ni siya nga barangay. And then sa initial nga interview ang nanay ato sa piyak nga barangay, ang bata lain man nga barangay ang gusto pabutuhan kay tungod nga gara-gara ginhagad o kung ginpormisahan nga paeskwelahon ni certain nga person. Ang kamay naman sa pagpahig ni Attorney Katrina Trino Kanya, ang Bacolod Elections Officer. Samtang hindi na kinahanglan sa Negros Occidental nga magdeklarar. Samtang hindi na kinahanglan sa Negros Occidental nga magdeklarar sang Samtang hindi na kinahanglan sa Negros Occidental nga magdeklarar sang state of calamity apisar sa nagasaka nga kaso sang dengue, sa data sang Provincial Health Office nagapangayo ako nagapanguna ang Negros Occidental sa may pinakamataas nga kaso sang dengue sa Western Visayas sumalin sang Enero 1 tubtob Hulyo 2 sa 5,057 ka mga kaso sang dengue kag 31 ka fatality sa Region 6. 1,896 diri ang nagikan sa Negros Occidental samtang napulo naman ang nagkalamatay. Sunod kay Governor Eugenio Jose Bong Lacson nakahinunanon nini kag si Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang kag mayara sa nagakaigo nga budget ang PHO para sa dengue. Sunod diri may 3 million pesos nga ginalokar nga budget ang PHO para lamang sa nasambit nga balatian. Hindi man endemic ang dengue kag manageable ini. Sunod kay Lacson gani wala sang rason nga magadeklarar sang state of calamity. Nagpanugyan naman ang gobernador sa mga local government units sa LGUs nga magpainman sang budget para sa dengue kag maghimo sa mga tikang agud nga malikawan ang paglapta sang balatian. We just met and there's no need to declare a state of calamity. There is still actually a budget, regular budget of PHO specifically for dengue. I was told that it cannot still be considered as an endemic. Ang kabayan sa pagpayag ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson. Samtang nakabato naman sa medalyang ng pagkilala ang Director sa Bacolod City Police Office o BCPO kag Negros Occidental Police Provincial Office o NOCPO sa flag raising and awarding ceremonies. Ang ginpaligan sa Camp General Martin
Chufilo B. Delgado, Iloilo City kahapon. Ang nasabit ka seremonya ang ginpangunahan ni Police Regional Office o PRO6 Director Police Brigadier General Flynn Dongbo o sa dinalakip sa BCPO Director Police Colonel Thomas Joseph Martir kag NOCPO Director Police Colonel Leo Pamitan sa siyam ka mga directors nga nakabaton sa awards bangod sa pagpakita sang exemplary nga performance bilang unit commanders nga nagresulta sa pagpanguna naman sa regional directors sa PRO6 sa overall PNP rating sa individual commanders performance evaluation rating para sa bulan sa Abril. Nangin guest of honor kag speaker sa seremonya sa Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. usa din iyagin patpat ang importansya sa pagbinuligay sa PNP kag local government unit sa pag-angkon sa progresibo nga probinsya kag pagpabilin sa kalinong kakaluwasan sa bilog nga rehiyon. Samtang mabuot, wala sang kontra, hindi imbolbado sa illegal nga droga ang pamilya sa mekaniko nga ginlutang patay sa dalan Kamunsel, Barangay Villamonte, Bacolod City, sang Hulyo 17. Ang biktima ngin kilala kay Jose Eduardo Buo, 37 anyos, temporaryo nga nagapuyo sa ginarentahan nga balay sa Barangay Villamonte. Apang tumandok sang Rojas Avenue, Barangay 39, Syudad sang Bacolod. Si Buo may 4 kaigo sa dughan, 4 sa likod kag 5 sa buli. Ang biktima ang kabahin na sang ikaduha nga pamilya sang iya nga amay samtang mayara man ini sang live-in partner apang hindi niya kaupod sa iya nga ginatiniran sa Villamonte. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Jude Salusada, punong barangay sa Margay 39, Bacolod City, mabuot ang pamilya ni Jose Eduardo kung sa diin abogado ang iya nga amay samtang din naman sa University of Negros Occidental Recoleto sa Conyuno R ang iya nga lola. Suna kay Salusada, wala sang gamo ang ilang nga pamilya kag wala sila maayo nagagwa sa ilang nga puluyan kani nakibot na lamang inisang nag-text si Police Major Ramel Sarona, Station Commander sa Bacolod Police Station 1 agod i-confirmar nga residente sang ila barangay si Buot. Suna sa iya wala sang kaaway ang biktima kag hugot man ini nga nagapati nga hindi ini imbulbado sa illegal nga droga. Wait dia usah dari sama wait na record sa barangay wala sila. Si Joe, wait dia kaway. Daso nang iyas nang may negosyo sa nga shop la. So shop may mga pintor na sa talyer, latero. Daso tiyan mo na mo nang negosyo ya siguro. Lang ko kabalos na ya kung ano nang natabuan sa ilangan na mo na sa. Hindi mo na sila yung mga adik ya, mga buot na sila ya. Ang kabayan sa magpayag ni punong barangay Jude Salusada sa Margay 39, Bacolod City. Sa ano na pusan nga balita lokal, gipag naman sa security guard ang nagbulig sa ESL teacher nga gin-hold up sa 25th Lacson Street, Bacolod City. Sang Sabado nga inina ay katatlong insidente sang pagpangawat sa area gani wala ini nagduha-duga nga buhinan o kun buligan ang nasabit nga babayi. Sa tilikdan nga Sabado nagpadulong sa Bacolod Police Station 2 si Venus Anacleto, 23 anyos, isa ka ESL teacher agon nga magpa-record matapos sa gintuyo nga hold upon sa duha ka mga wala makilalaan nga suspetsado. Magapadulong kuntani si Anacleto sa Art District kag nagsaka ini sa tricycle nga may pasahero nga lalaki. Paglabay sa 25th Lacson Street, dito ini gin hold up kag ginkuha ang iya sini nga cellphone. Wala naman nakuha ang iya sini nga handbag bangod hugot ang iya sini nga pagkapot diri. Nagsinggit ang biktima kag sa nibaluan ang security guard nga si John G. Hinobata ang natabo gilagas ni ang tricycle. Nakita nini sang Food Panda rider aging kilala lamang kay Limwell kay iya ginpasakay ining si Hinobata. Ginlaot sang duwag ang tricycle. Tubtong nga ginhaboy na lamang sa mga suspetsado ang cellphone ni Anacleto sa dalan. Sa interview sang Bombo Radyo kay Hinobata, ini ay katatlo na kabeses nga natabo. Apang sa una nga duwa ka insidente, wala niya natigayan nga mabuligan. Ang mga biktima gani sang Sabado, wala na ini nagduha-duha pa ang ginalagas ang mga suspetsado. Wala naman ini nagpalupok sa iya issued firearms. Aging gamit lamang niya ini bilang pamahog sa mga hold-up men. Sang nauli na ang cellphone, wala na nila ginpadayon pa sang Food Panda rider ang paglagas sa mga suspetsado bukod makabig na nga delikado. Sunod sa kay Hinobata, kung makita ang sini ay tsura sa mga hold-up men, iya ang maini nga makilalaan. Makita ko siya, kilala ko dito. Doon umamo mas daw dako, sapon, umamo pataas. Pero ang driver to medyo gamay yun, bataon pa to. Wala lang ko diya kung taga dirigin man. Kay ate kong dito, nagkanto, diba siguro tiko dito. Sa lapit na Banago na gano'n.
Ang kamay sa pagpayag ni John G. Lubata Security Guard. Philippine Standard Time, 23 minutos na nakalipas sa takna 6 sa mga kabombo. Abuyad to makundan sa ato nagapunang mga balita lokal. Sabay naman sa mga detalye sa ato nagapunang mga balita national, international. Kaiban pa nga mga balita aton panumbalikan. Pagkatapos, gilamang sini. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent. In Standard Time, 26 minutos na nakalipas sa takla 6 sa aga mga kabombo. Kagkaroon lito na kita sa mga detalye na sa ato nagapauna nga mga balita national. Ginpahayag sang liderato sa Kamara nga pagahulaton nilang iplastar ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang maluyag sini nga mapasar nga mga layi sa panibago nga administrasyon. Sunod sa kay Leyte Representative Martin Romualdez nga amo ang ginalantaw nga mangin masunod nga House Speaker nga pamatian anay nila ang State of the Nation address o konsona ni Marcos Jr. sa Lunes. Si Romualdez nga pakaisa ni Marcos ang nagalook forward sa sona ang ilaluman sini nga mangin informative kag ila mangin giya sa legislative agenda sa 19th Congress. Hindi naman sigurado si Romualdez kung mismo sa sona igahatag sa presidente ang National Expenditure Program nga amo ang hagna para sa 2023 national budget. Mahimo naman sunod diri nga liwat nila igiduso ang mga hagna nga nakalusot sa Kamara sa 18th Congress apang wala nakapasar sa Senado. Santo sa mangin komposisyon sang Kamara kag Senado wala sa nakitaan nga mangin problema ining si Romualdez sa pagpasa sang mga hagna.
Ginpahayag sa Department of Agriculture kon DA nga nakahimo sila sang Farm to Market Road Master Plan nga target ang pagsiguro sang food security sa pungsod. Sa meeting kaupod sa DA officials, ginpahayag ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga nagapungko bilang Agriculture Chief nga ang FMR Master Plan ang magaserbi nga guide para sa gobyerno sa pag-promote sang food security kag sa pag-empower sang rural communities. Payag sini nga ang Master Plan ang dapat lakipan sang regional maps nga magatumod sa eksakto nga lokasyon sang tukuron nga farm to market roads. Suno kay Marcos ang master plan nga iga-presentar sang mga economic managers ang dapat nga lakipan sang funding sources, payment terms kag time frame kung saan matapos ang proyekto. Payag sini nga ang DA kag Department of Public Works and Highways sa DPWH amo ang in charge sa FMR projects nga pagaponduhan sang gobyerno. Sunod diri dapat nga i-prioritize ang national government ang programa ang problema sa food supply gani dapat nga unahon ang mismo nga nagaproduce dugang pasini nga dapat climate change resistant ang mga agriculture infrastructure kag mga ini ang hindi dapat prone sa landslide kay giban pa nga mga kalamidad. Samtang luyag man sang presidente nga tukuron ng mga Official Development Assistance Fund kon ODA projects sa mga matumod nga mga priority areas sang gobyerno. Samtang ginpahayag naman ni Senator Robin Padilla nga dapat preparado ang mga government offices sa paghatag sang Filipino translation sang mga records kung ini ang hingyoon sa isa ka individual. Patag sininga sa tion nga may mag-request sang Filipino translation, dapat nga nakanda ang mga opisina kag hindi man dapat nga magkahadlok ang mga pumuluyo nga luyag mag-request sini. Payag sininga sa masami tumad na kanaandan ang pag-English sa mga Pilipino. Adugang pa ni Senator Padilla nga iduso man sini ang paggamit sang regional languages kag dialects sa mga legal documents. Sunod diri kung mapasar ang layi, dapat kami handa na ang mga opisina sang gobyerno sa bayan sang version sang main language ng pungsod subuman sa mga regional dialects kagay sang Ilonggo, Bisaya, Ilocano, kaiban pa. Gincite man ni Senator Padilla ang Article 7 sa 1987 Constitution kung sa di nabutang sa English kag Filipino official languages para sa communications kag instructions. Sunod pa kay Senator Padilla sa nakitaan sini English lamang ang masami nga ginagamit kag wala sang Filipino. Para sa senador, unfair nga bisan sa korte, English ang ginabasa sa pagsentensya kag hindi Filipino. Patag ni Senator Padilla nga wala sinigin pakadubo ay kasarang sa mga Pilipino sa paghangop sa English language. Apang panindugan sini nga dapat patas ang pagtrata sa paggamit sa duha ka lengguwahe. Si Senator Padilla naka-file na subong nga bulan sang Equal Use of Languages Act bilang isa sa first 10 priority bills ni sa 19th Congress. Samtang sa ito ng katapusan nga balita national, gina-review na sa Department of Labor and Employment o Condole ang ginaligan nga ang mga anomalya nga nakapalibot sa Emergency Employment Program sang ahensya kadungan sang COVID-19 crisis. Suno kay Labor Secretary Benvenido Laguesma, ang iyang opisina nakabaton sang findings sang Commission on Audit o COA natuloy sa tulong panghanap buhay sa ating Advantageous Displaced Workers o Tupad Program. Suno sa COA findings, ginapahayag ni Laguesma nga madayaw ang mataas nga utilization rate apang hindi ang mabugat nga ilaman na sa karon nga ginalantaw partikular na mga nakita nga mga dalagko nga deficiencies. Dugang pa sini nga dapat nga ipatuman ang programa santo sa guidelines gani ang mga nakita nga mga deficiencies ang COA ang bangod sa hindi istrikto nga pagsunod sa mga guidelines ang tupad sa 2021 annual audit report sa DOLE. Ginpeg sang COA nga pila ka mga financial assistance nga gin-release sa nagkailinlain nga rehiyon ang hindi madeterminar bangod sa mga issues kalakip na ang unliquidated fund transfers. Gincite man sang COA ang unsubstantiated claims kag kakulang sang documentary requirements kasubong man ang hindi supisyente nga monitoring kag validation sa mga beneficiaryo, money remittance centers kag project proponents kasubong man ang iban pa nga mga deficiencies. Philippine Standard Time, 31 minutos na
ang nakalipas sa takna nga alas 6 sa aga mga kabombo. Kagkaroon, dito kita sa mga detalye na sa ato nagapanguna nga balita international. Una kita sa pungsod Sri Lanka. Gipayag ni Sri Lankan Acting President Ranil Wickremesinghe nga halos patapos na ang negosasyon sa pungsod sa International Monetary Fund o IMF isa ka adlaw matapos ang gideklarasyon ni ang state of emergency sa island nation. Santo sa statement sa opisina ni Wickremesinghe, ginifikar sang acting president nga ang diskusyon sa paghingo sa assistance sa iba nga pungsod ang mayara sang progreso. Ang statement ang nagwa matapos ang pagmando ni Wickremesinghe para sa state of emergency sa pungsod nga ginbayo naman sang krisis sa tinutuyo nga mapaganhagan ang kinagamo antes sa pagpili sang parlamento subong nga semana sang mangin panibago nga presidente. Ang presidente sang Sri Lanka nga nabutang sa mabudlay nga sitwasyon ang nagbutang naman sa pungsod sa state of emergency sa makapila na kabeses sumalin sa bulan sa Abril kadungan sa pagluntad sa lapnagon nga public protest batok sa pagkapos sang gobyerno sa nagaluntad na economic crisis kag kakulang sa mga nagapanguna nga panginahanglanon. Santo sa statement bisan hindi nagakaigo ila inigin buhat para sa interes sang public security, proteksyon, kag subuman sa bahin sang proteksyon sa public order, kaagod nga mamaintenar ang mga supplies, kag essential services, agod nga mapabilin nga buhi ang komunidad. Ginanunsya ni Wickremesinghe ang state of emergency tinalikdan nga semana matapos nga magpalagyo si President Gotabaya Rajapaksa sa pungsod Sri Lanka. Agon nga palagyuhan nga ang pag-alsa sa mga pumuluyo batok sa iyapang gobyerno. Apang ang mando wala lang ginanunsya sa publiko. Samtang kadto naman kita sa Indiana, USA, ginakabig nga baganihan ang isa ka 22 anyos nga sibilyan nga may armas matapos sini mapatay ang suspitsado sa nauna nga insidente sang pagpangluthang nga nakapatay sang 3 ka mga persona sa food court sang isa ka shopping mall sa Indiana, USA. Naibaluan niya ang insidente ang nagluntad sa Greenwood Park Mall. Samtang may duha ka iban pa nga mga nagkalasamaran. Suno kay Greenwood Police Chief Jim Eason, isa ka 22 anyos nga sibilyan ang nakatiro patay sa suspetsado. Payag ni Eason nga ang pumuluyo ang nagabitbit sang armas santo sa layi nga ginakabig nga matuod nga baganihan sang amo nga adlaw matapos nga mapunggan sini ang shooter nga halos bag-o pa lang nagumpisa sa pagpangluthang sa food court. Naibaluan nga armado sang lulong firearm kag mga magazines nga nagaunod sang mga bala ang suspetsado. Wala naman ginbuyagyag sang kapulisan ang identity sa mga biktima, suspect kag sang sibilyan sang nga ginakabig baganihan. Gilin naman nga nagpanik ang mga manugbakal kag mall employees matapos mabatian ang mga lupok sang armas. Ini ang pinakabag-o nga insidente sang pagpangluthang sa pampubliko nga lugar sa biyak sa mainit nga diskusyon sa Estados Unidos na tuwi sa halog nga pagsulundan sa paghupot sang armas luthang. Madunduman nga sang damlag lang pila ka tumalambong sa Independence Day Parade sa Illinois ang ginbawian sa kabuhi matapos ang mass shooting kung sa diin nahimo man nga maaresto sa mga otoridad ang suspetsado. Samtang sa kinapusan nga balita international sa Pakistan naman, patay ang 18 ka mga babayi matapos nga malumos samtang dinusena ang nagapabilin pa nga missing matapos man nga magkulob ang overcrowded nga sakayang pandagat agin patigayunan sang wedding party sa Pakistan. Sa imuloan nga ang sakayan ang ginasakyan sa kapin Shen ka mga miyembro sa isa ka pamilya nga nagalayag sa Indus River para sa marriage procession. Usa din ini ang nagalabay sa tunga-tunga naman sang Makkah kag Karur Village sa Sadikabad subject o kung sabahin sa Punjab province. Sunod sa kay Sadikabad spokesman Rana Kashif Mahmood, 18 ka mga babayi ang konfirmado nga nadulaan gid sang kabuhi o kung nagkalamatay. Samtang 25 to 30 ka mga persona ang na-rescue sa mga pumuluyo nga malapit sa suba akod o kung mahimo nga nakalangoy padulong naman sa takas. Payag ni Police Officer Muhammad Hamad nga kalaban
kalabanan sa mga nalumos ang mga babayi, bangod kalabanan sa mga lalaki ang makahibalo iya nga maglangoy. Dugang pasiling nga mahimo pa magsaka ang mga nagkalamatayo kon death toll sa imulaan nga ang mga villagers sa rural Pakistan ang masami nga nagagamit sa mga baruto sa pagbiyahe agon nga maglikaw sa dako nga gastos sa bayan sa automobile transport sa batohon nga dalan kag malayo nga mga pamalay. Apang ang mga babayi wala gid ginapanugyan sa pagtuon sa paglangoy sa Pakistan bangon sila ang may conservative modesty codes nga dapat ipakita sa publiko. Samtang sa ito naman nga balita sa negosyo, liwat nga mag-rollback ang presyo sa produktong petrolyo subong nga adlaw Hulyo 19. Kaya gini ang nagamarka na sa ikatatlo nga sunod-sunod nga semana sang price cuts sa separado nga advisories kinpayag sang Chevron Philippines Incorporated o kon Caltex, Flying V Petron Corporation kag COL Philippines Incorporated nga sila magabuhin sang 5 ka piso sa kada litro sang gasolina, 2 ka piso sa kada litro sang diesel kag 70 centavos sa kada litro sang kerosene. Ang Clean Fuel Petrogas Phoenix Petroleum Philippines Incorporated kag PTTP o kon PTT Philippines Corporation ang mag-implementar man sang kaangay nga pagbago magluwas sa kerosene nga wala sa ilang nga produkto. Ang pagbago ang mag-aapekto alas 6 subong nga adlaw magluwas sa Caltex nga nagpatuman sang adjustment alas 12:01 kay na sang kagahon kag Clean Fuel nga magapatuman sang pagbago karon alas 8:01 sang aga. Ginpahayag ni Department of Energy Oil Industry Management Bureau Director Rino Abad tinilikdan nga semana nga ang rollback sa pump prices subong nga semana ang mahimo tugas ang irregular nga lockdown sa China kay pagsakas ang interest rates sa Estados Unidos kay iban pa nga mga pungsod. Patag ni Abad nga ang mga factors ang mahimo magresulta sa pag-istrikto sa economic activity nga magatugas ang pagnubo sang demand kag sang prices. Samtang sa ato naman nga foreign exchange rate, ang US dollar may baylo nga 56 pesos and 35 centavos, ang Hong Kong dollar may baylo nga 7 pesos and 17 centavos, ang Singaporean dollar may baylo nga 40 pesos and 32 centavos, ang Saudi Arabian rial may baylo nga 15 pesos and 2 centavos, ang euro may baylo nga 57 pesos and 16 centavos. Samtang sa average nga presyo sa produktong petrolyo gikan sa Caltex, Shell kag sa petrol stations, ang unleaded may valor nga 75 pesos and 85 centavos. Tubtub 76 pesos and 35 centavos. Ang premium may valor 76 pesos and 60 centavos. Tubtub 80 pesos and 14 centavos. Samtang ang diesel may valor nga 80 pesos and 51 centavos. Tubtub 81 pesos and 1 centavos. Samtang sa atraman nga balita sa hinampang, lunsay nagbid ang Australia, South Korea, Qatar kag Indonesia nga luyag nila nga mag-stage ang 2023 Asian Cup matapos nga mag-withdraw ang China bangod sa COVID-19 pandemic. Samtang santo sa opisyal, ang desisyon ay gi-anunsyar sa bulan sang Oktubre. Naibuluan niya ang China nag-pull out sang Mayo bilang host sa 24-team competition matapos nga ini ang nagatinguha sang zero COVID policy, ang estratehiya nga magahatag sang kabudlayan sa pagpatumad sang sports events. Ginpagwa sang Asian Football Confederation o AFC ang mga panibago nga contenders nga luyag mag-host sa tournament kung sa diin sang Biyernes ang deadline sang submission. Ang Australia nagalaw nga maka-host ang torneo sa ikaduha na nga kahigayonan matapos ang pag-stage sa nisa tong 2015. Ang South Korea naman ang naka-stage naman sang Asian Cup sang isa ka beses sa tong 1960. Samtang ang Qatar nga amo ang 2022 World Cup host, ang naka-stage na sang Asian Cup sang makaduha ka beses sa tong 1988 kag 2011. Apang ang torneo ang wala pa napatigayon sa Indonesia. Iganon siya ang AFC ang panibago nga host country sa maabot nga Oktubre 17. Ang Asian Cup ang ginpatigayon kada 4 ka tuig kung sa diin ang Qatar ang nagdaog sa last edition sa tong 2019. Samtang sa ato naman nga showbiz news, padayon nga nagabaton sang pagpangimulahan ang Hollywood couple asa ni Jennifer Lopez kag Ben Affleck matapos nga makakuha sang marriage license sa Clark County sa Nevada sang Sabado. Naibuluan nga ang kasal sang power duo ang ginpanigayon pinagi sa isa ka gamay nga seremonya. Sa Instagram, ginpost sang Marry Me actress ang Sadie #IYKYK go to on the JLo for all the deets. Kag nakalink ang iya sininga newsletter website sa iya sininga
bio sang page. Gimpayag naman ni J-Lo nga mayara ini sa exciting kag special story nga ipakigbahin apang mga subscribers lamang sini sa inner circle sa newsletter ang mahimo nga makabasa. Adugang pa sang Hollywood actress na kun hindi kabahin sa iya sini nga inner circle mahimo nga magkadto sa onthejlo.com agud nga mabatian naging pahayag nga exciting kag special story. Sa bulan nga una naman nag-date ang duha sa tuig 2002 apang nagbulagay sa tuig 2004. Sa tuig 2021 silang liwat nga nag-upod kag sa Abril tuig 2022 sila ang na-engage sa isa kag isa. Samtang sa ato naman nga Bombo Health News, karon nga magamo ang panahon kag ang kalibutan na napun-an sang krisis. Kalabanan sa ato na nagkakinahanglan nga makakita sang paagi agud nga mabuhinan ang stress. Isa sa mga makabulig sa pagbuhin sang stress amo ang meditation. Ang meditation ang makahatag sang sense of calm, peace kag balance nga makahatag benepisyo sa emotional well-being kag overall health. Mahimo man ini nga buhaton agud nga makarelax kag mapakigbatuan ang stress pinagi sa pag-refocus ang atensyon sa mga butang nga sarang makapakalma. Ang meditation ang makabulig sa aton agud nga makatuon nga magapabilin nga kalmado kag mapabilin ang inner peace. Ang mga benepisyo sini ang wala nagatapos sa nagatakop sa meditation session. Ini bangod ang meditation na makabulig agud nga kita mangin kalmado sa bilog nga adlaw. Ini makabulig man sa pag-manage sa mga sintomas ang pila ka mga medical conditions sa piya kabahin sa pag-meditate. Sarang man nga maklaro ang pag-overload sa impormasyon nga nagatambak na sa aton nga kada adlaw kag nagakontribute sa ginabatsyag naton nga stress. Ang mga emotional kag physical benefits sang meditation ang ginilakpan sang pag-angkon sang panibag-o nga perspective sa mga butang kag sitwasyon nga masarang makapastress. Pag-angkon sa kasarang sa pag-manage sang stress, pagsanyog sang self-awareness, pag-focus sa present, pagpanubo sang negatibo nga emosyon kag pagpasanyog sang imagination kag creativity, kasubong man pag makapasanyog sang patience kag tolerance. Dugang padiri ang meditation na makapanubo man sang heart rate sa pagpahuway, makapanubo sa blood pressure sa pagpahuway kag makapa-improbar sang kalidad sang aton nga pagtulog. Samtang sa aton balitang espesyal sa karon nga tigululan, uso ang dengue. Apa nga ini nga balatian ang hindi lamang pagpamahog para sa mga tao kundi kasubong man sa mga sapat. Ini matapos nga napatay ay isa ka ido sa Kalibo Aklan ang ginapatian nga dengue. Uy, ang gintunan. Emosyonal nga gilalagway sang pet owner nga si Wendy de los Santos. Ang kabatayan sa ido sini nga si Dino ang ngalan sa Hulyo 13. Ang gilaligan nga ini ang bangod sa dengue. Antes ini ginbulong anay si Dino sa isa ka veterinary clinic sa nasambit nga syudad. Sunod sa kay Wendy, nagapati ang veterinaryo nga dengue ang kinamatyan sang ido bangod sa dengue-like symptoms agin sofrer sang doggy nga si Dino kangay sa pagdugo sang bagang hilanat kag pagluya sang resistensya. Si Dino ang isa ka mini poodle nga nag-edad 8 ka tuig. Hindi naman matago ni Wendy ang iya pagpalangga kay Dino bangod kundi ini nagakadto iya man ginadala-dala ang ido kaupod man niya ini sa pagtulog. Pagkatapos sa isa ka semana ginlubong na si Dino sa garden nga paborito sini nga ginatambayan sang siya ang buhi pa. Philippine Standard Time, 45 minutos na ang nakalipas sa takna nga alas 6 sa aga mga kabombo, kagabuyad to ang pagdulong namon sa inyo sa madalalag ko. Bag-o, mainit-init pa nga mga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong nga adlaw, Martes, petsa 19 sa bulan sang Hulyo, 2022. By the way, standby na kamo sa masunod nga programa, ang Bombo Report 2nd Edition, upod naman sa kay Bombo Erlin Bayonita. Kag sa gyapon, ini ang inyo nga mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II At Bombo Jazz de Jesus Madrigal para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Sabay naman sa aton siningan news analysis ang ipadala sa aton maukod nga tagparamati pagkabasaw ni Bombo Daniel Lecciones. Aton siningan news analysis may tigulo Merkado. Ako na ginapananaw ang matahom kag limpyo nga merkado. Matapos nga sa nagligad nga mga binulan ang pag-repair nangin masako.
Mga manugbaligya ginpagwa sang temporaryo kay man ginaingagaw ang pagpakaayo sang merkado. Apang sa karon kita ang ginkibot, sa pahayag nga daw kita ang ginlipot. Bangod nga daw binula na nga ini ang wala matandog kag daw natunaw man ang 50 milyones nga pundo. Sa karon mas nagigko ang palibot sa mga tambala nga gintakod. Daw ginhawa mo na lang kasuhot agud nga ikaw ang makalusot. Kabay nga ang ginumpisahan sang administrasyon nga nagligad, tapuson sang subong nga nagapangalagad, agud nga ang pumuluyo ila mabatyagan, may gobyerno kita nga masaligan. Ang ini nga panguna-una ang pananawan ang ginpadala ni Ernesto Carino sa Barangay Tangob, Bacolod City. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radyo Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties.
Madamo sang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakahibalo bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cell sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalulod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini sang nabilin antes ang lasa Shata Saga. Welcome diri sa pagabangalagad sang Momo Report Second Edition adlaw sang Martes sa Jessie 9 sa bulan sang Hulyo sa buong 2022. Ikatatlong adlaw sang Martes sa ika-7 nga bulan sa buong year 2022. Sa buong aga manginakaupod ang inyo alagad si Bombo Erlin Bayonita. Updanan kita hasta la sa 7 ang adak na sa buong aga sa dulong sa inyo sa dugang nga mga balita lokal. Siyempre tag sa kamartes ang aga ang ining ginalauman naton ang adjustment sa presyo sa produktong petrolyo. Kag sa mga aga mo nga good news kay dako ang ginadabo sa presyo sa gasolina banawa 5 ka pesos and then 12 pesos naman sa kada litro sa diesel. Kabaya pa nga magatayo yun kada semana meron sang pagdabo sa presyo bisan na pesos sa bisan piso lang yung gani. Sa talad sa layalayon na sa niya banwa masupot agid ang ining pagnubo sa presyo. Kaya ginalauman na to na mas balik lang sa 60 or 55 or mas mayo pagid ako na 50 pesos. Ang presyo sa kada litro sa diesel kag gasolina. Siyempre, wais ang aliwan na diri nga nagakalipay kaya ang mga tricycle nga daan ang ginagatong nga nilaw ka ng fuel is gasolina. Direkta dira sa may Mandalagan area, Bombo Gracelyn Lobaton sa report. Kamin. Bombo Arlene, live kita subong diri sa Mandalagan area, lapit sa isa ka mall. Kung sa diin naga-parking ang madamo nga mga tricycle no, nga nagabiyahe pasulod diri sa Barangay Mandalagan, no? Buri Road, Niguro, Bombardier, yes. No? Yes. So, Bombardier, madamo na diri sang nagabiyahe kag nakita naman ang Petron, din, no? Gasoline station, nag-change naman ang ila sa mga pricing. Kag dako ning grasya, no? Yes. Pila na lang mo, Grace? So, Bombardier, sa makita naton, no? Kaya kita sa layo, no? Ang diesel, meron na lang sang 76.23 centavos, wow. Bombardier. Kag ang nagasunod extra advance, 70 pesos and 85 pesos, ay centavos, I mean. No? Kag XCS, 71 pesos, 0.50 centavos, and Blaze, 76 pesos and 49 centavos. So, Bombardier na nagamarka, 5 pesos nga decrease, no? Sining sa gasolina nga bahin. Oo. So, syempre, ginakalipay sa mga tricycle drivers kaya gasolina nga dalang fuel sang motorsiklo, Bombo Grace. Yes, Bombardier. Sa restupad ko. Tricycle driver ka, sir? Sige, yes. Sa timos na biyahe, sir? Ano, sir? Apkasa, Alto Dama. Samkasa, Mandalagan. Okay. Kagina, ano ka nagsugod ka? Mga alas 4:30. 4:30? Okay. Tama na pa, sir? Yung tayo, lakapon lang kayo kami. Mga apat na kami kung biyahe kung alas 4:30 pagka alas 8, damo na kami.
Ano man ang mambata kay 5 pesos ang pag-decrease ang diesel, I mean sa gasolina, nagamit niyo? Daw ka pigado, kaya kaya tungkol nagmahal ang diesel, ang gasolina mo. Saan na panganta, sir? Armando Brillantes, Armando Brillante. Sumayo kay 5 pesos ang nubo, okay man. okay man. Daw ay naman problema yun. Ate, sige. Thank you, good sir. Okay. Oo. Marlene, Sir Armando. No? Mayo man Nubo. Tag 70 plus na lang. Actually, meron dan medyo bulubarato pag ginabala. Ang inibala sa tatlo ka mga big oil companies sa Bombo Grace. Siguro mga taga 69 na dira na lang ang gasolina. Oo, Marlene. Ang iba yung mga gasoline stations, mas cheaper sila, no? Kontra sa mga tatlo ka mga dagko, mga oil companies. So, aton man i-check karon ang Shell, no, Marlene, kung pila ang ilat sa mga pagnubo. Ito na gani, may nagabiyay kagawin, ginulat ginila nga alas 6, Bomogre. Marlene, kaluoy man sang ibang mga nag-obra bala sa mga early pa, kagahon. Di kay, syempre, kung napagagrahe mo lang istuwal na imo gasolina, magpatugong ka, mahulat ka gid alas 6 sa tuod, kay ti kalabanan nga mga oil companies, alas 6 nagpatuman na sang adjustment mo. Yes, Marlene, no, walang mga rason sa iban dere, no, nga naga-standby lang subong, no, sa mga drivers ta, especially sa tricycle, no, ginulat nga magnubo para nga Marlene, makatipid, no, sa mo nga oras. Ang isa ni kalitro, mga pila naman na nila kabalik-balik. Di makatipid kagid. Check lang na ang Marlene. Ang iba niya, wala pa nag-change ang pricing. Yung mga motor o ng mga drivers, taga-pamili, kaya sang barato. Amo gid subong yung nga dan, basta makatipid ka lang, amo gid ang imo pilion. Yes, Marlene. Hindi ka lang magpili, no, sang mahal nga mayo man quality. Pero mayaraman nga barato nga mayo man ang quality. So, dira na lang sa danay. Oo. Sige, pero medyo damo giman yan, no, ang nagpa-refuel na mo na yung oras. Yes, so Marlene, kalabanan makita ata dire mga jeep, mga gabiyahe kid, no, sa public pala. Amo nang pa tughong dire. Medyo gamay gawa sa diesel, sila nga gani sa mga commuters. Kada semana naganubo na ng presyo pero ang plete mo man gyapon. Oo. Di mahal gyapon ang diesel, di ba 80 plus pa siya ya? Yes, Marlene. Awan Japon. Sa part dito sa Petron, 76 na. Pero sa iban, siguro sa Shell, 80, Marlene. Sige, Bombo Grace, thank you, Ged. Yes, Marlene. Ini si Bombo Grace. Sila naman ito nag-report para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Grace din na labaton sa liwata 2 pesos ang ginanubo sa presyo sa diesel kada litro. At the same time, 5 ang ginanubo sa presyo sa kada litro sa gasolina. Epektibo alas 6 subong aga. Batiban ng mga oil companies magabatuman na sa adjustment alas 8:01 subong nga aga. 2 minutos ang nabilin antes ang alas 7 sa aga. Standby kamo dugay-dugay magasulod na ang Bombo News Center Makati para sa Bombo Network News. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide,
time rollback ngayong araw. Samantala naman, ang Pangulong Bongbong Marcos at Department of Health bumalangkas na rin ang plano para naman sa reward system sa booster vaccination. Yung ikatlong cabinet meeting gagawin naman mamaya. Ang Commission on Election umaasa na agarang marisolba na ng Kongreso ang usapin kung magpapatuloy ang barangay at SK elections sa Disyembre. Samantala pa rin sa ating pang mga headlines, ang Department of Health target daw na mabakunahan ang 23 million na ating mga kababayan sa loob ng 100 araw ng Pangulong Bongbong Marcos Jr. Update naman, isa na ang patay habang 2 barangay naman isolated sa pananalasa ng baha at landslide sa may Tampakan, South Cotabato. Sa sports balita naman, ang national team Gilas Pilipinas nakatuon mamayang atensyon para makabawi sa talunin daw ang national team naman ng Japan sa ginaganap ngayon na FIBA Asia Cup doon sa Indonesia. Sa international news, paninigarilyo ay pinagbawal na muna sa France dahil sa magkakasunod na insidente ng wildfire. Samantala, ang Ukraine naman humirit muli ng dagdag armas sa European Union at mas mabigat pa ng mga sanctions laban sa Russia. At live nationwide, worldwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami po ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombil Maraculat ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo, Kasar Nation, nagpahiwatig ang isang top official ng Department of Energy na meron silang inaabangan susunod na linggo na posibleng magbunsod na naman para magpatupad ang mga oil companies ng panibagong oil price rollback. Sa naging exclusive interview ng Bombo Radio kay Atty. Rino Abad, ang direktor ng Department of Energy Oil Industry Management Bureau. Sinabi nito na sa July 26 at July 27 ay marami ang nakatutok kung muli na namang magpapatupad ng panibagong round ng tinatawag na interest hike ang Amerika. Kadalasan daw kasi kapag kumilos ang US Federal Reserve ay susunod na rin ang iba pang mga central banks sa iba't ibang dako ng mundo. Inalimbawa pa ni Director Abad na ang implementasyon ng interest hike ng Amerika sa mga nakalipas na linggo ang siyang nag-trigger rin ng pagbaba sa presyo ng produktong petrolyo. Sa loob daw ng 2 linggo ay malaki na rin ang ibinaba sa presyo ng gasolina sa international market. Sinabi pa sa Bombo Radio ni Director Abad na noong July 4 ang presyo ng kada bariles sa international market ay nasa $140 at noong July 15 naman bumaba pa ito ng husto sa $106 kada barilis na siyang humatak sa oil price rollback ngayong araw. Kung bakit malaki ang epekto sa presyuhan ng krudo sa pandaigdigang merkado ng interest rates, una nang nagpaliwanag ang ilang mga ekonomista na kabilang sa dahilan sa pagtataas sa interest rates ay upang i-control ang economic activity ng mamamayan kasama na ang inflation dahil sa maraming pera ang tao pero kinukulang naman ang supply ng goods and services. Sa madaling salita, nagiging mahal ang paggamit ng pera dahil sa mataas ang interest rates sa mga bangko kaya kumakambyo sa paggastos ng pera ang mga tao. Dahil dito apektado rito ay bumaba rin ang fuel demand o konsumo kaya kabilang ito sa pagbaba sa presyo ng produktong langis. Nabanggit na rin ng Department of Energy na isa pang factor sa oil price rollback ay yung muli na namang pagkapatupad ng lockdown ng China sa ilan nilang mga syudad dahil naman sa paglobo ng bilang ng mga tinatamaan ng COVID-19. Nasa ikatlong sunod-sunod na ngayon na linggo na merong rollback naman sa presyo ng kada litro ng mga produktong petrolyo kung saan yung big time rollback nga sa gasolina ay umaabot sa 5 pesos per liter. Yung crudo naman ay merong pagbaba sa 2 pesos kada litro ngayong araw at itong kerosina naman ay merong rollback nga sa 70 centimos kada litro. Samantala, nakahanda naman ang Civil Service Commission o CSC na tulungan ang mga empleyado na maapektuhan ng right sizing ng gobyerno. Sinabi ni CSC Commissioner Eileen Lizada na mangunguna sila sa mga paglalagay sa mga empleyado na maapektuhan sa kanilang bagong lilipatan. Kanila namang titignan ang mga kwalifikasyon at kakayahan. Makikipag-ugnayan din ng CSC sa Department of Budget and Management para tulungan ang mga ahensya na nangangailangan ng organizational review. Kung magugunita nga, iminungkahi ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pagbabawas ng mga empleyado bilang paraan na rin para makatipid ang gobyerno. Narito pa ang naging karagdagang pahayag ni CSC Commissioner Lizada at katunggal nga dito sa pagplano na right sizing sa mga ahensya ng gobyerno.
Ang CSC po, we give inputs po sa proposed law or executive order na nagmamandate po ng right-sizing program sa burokrasya, taking into consideration the rights and welfare of the government personnel are upheld and protected. Kaya nga ho, meron tayong batas, Republic Act 6656, at meron din ho tayong MC number 13, series of 1988. Ito po yung IRR ng 6656. Nandito po nakalagay yung safety nets and checks and balances para malaman po natin kung yung proseso bang nilagay at nilaan ay sinusunod po. Pwede hong mag-issue ho ng law, una yung batas, or executive order mandating yung right-sizing plan sa bureaucracy. Pangalawa, gagawa ho ng IRR. Sa paggawa ng IRR, kinakailangan ho consultation with the different government agencies, employees associations, at saka yung rank and file. Nandito ho yung sinasabi ko sa MC number 13 na may representative from the first level, second level, accredited employees organizations. Meron hong representatives dapat po sila. After nung passage po ng law or issuance of the EO, mandating the right-sizing program in the bureaucracy, ito ho yung kinakailangan ng konsultasyon. In the implementation po ng right-sizing program, importante po na ating i-consider ang mga sumusunod. It is prudent that we need to consider the following. Before organizational actions are carried out, i-review po natin and assess organizational climate. Dito ho natin malalaman kung ano ang mga government agencies na kinakailangan bigyan ng direksyon, i-review ang functions, ang systems and procedures, structures. Kasi kailan pa ba ginawa ang organizational structure na yan? 1980s pa ba? 1970s pa ba? 1960s pa ba? Bahagi yan na naging pahayag ni CSC Commissioner Eileen Lizada. Samantala naman sa ibang balita, target daw ng Department of Health o DOH na iturok ang 23 milyones na mga booster shots ng hanggang 100 days o 100 araw naman sa ilalim ng pamumuno ng bangong Pangulo Ferdinand Marcos Jr. Kaso dito sa kautusan naman ng Pangulong Marcos na maging accessible sa publiko ang COVID-19. Ayon kay Department of Health Officer in Charge at Undersecretary Maria Rosario Vergere, kailangan nilang pagtingin pa ang kampanya sa pagpapabakuna. Sakaling maabot na ang nasabing bilang sa loob ng 100 araw, ay maari namang may pagbabago ang ipatutupad lalo na sa restrictions. At kaugnay nga nito ay matapos na magpositibo ang Pangulong Marcos, ay hinikayat nito ang mamamayan na magpaturok pa ng COVID-19 vaccine at magpa-booster shots para hindi na lumala pa ang kaso naman ng COVID-19. Samantala, yung mga motorista, abay, nagbubunyi kahit papaano at tuloy-tuloy na sa ikatlong linggo. Itong rollback naman, big time rollback sa mga produktong petrolyo. May dadagpang mga detalye dyan, si Bombo Raymond Tinasa. Yes, Bombo Elmar, Bombo Ever, live tayo ngayon dito sa isang gasoline station dito sa De Ocampo sa lungsod ng Makati. At kanina ay natsyempohan natin yung ating mga kababayan, mga motorista na nagpapakarga ng diesel at syempre ng gasolina para sa kanilang sakyan. Lalo pat kanina nga ay maaga na nagpatupad ng big time oil price rollback dito sa mga pangunahing mga gasolinahan. At kanina nga, Bombo Elmar, kagnay nga niyan ay ito. At batay sa naturang price adjustment, ang Pilipinas Shell, Jetty Oil, Sea Oil, Petrogas, Clean Fuel, PTT Philippines ay nagpatupad ng bawas presyo ngayong Martes kaninang alas 6 ng umaga, habang mas maaga naman ang paalala ng Caltex Philippines kung saan ang implementasyon ng kanilang fuel price decrease o kaya ay rollback ay epektibo kaninang alas 12:01 nitong madaling araw ng Martes. At batay nga sa itong ipinairal na rollback ay sa krudo
ay may pagbaba ng 2 piso kada litro habang 5 piso naman kada litro ng gasolina. At sa kerosina o yung gas ay may rollback na 70 centavos bawat litro. At kanina nga ay nakapanayam natin yung ating mga naabutan kanina na mga motorista. At kabilang dyan itong si Manong John Cailo na isang jeepney driver na tuwang-tuwa. Kahit paano daw, malaking bagay ito yung pagbaba dahil kumaga dagdag kita rin sa kanila yung naibawas na ito. At ganoon din kay Manong Verilio, Magno Verilio, isang taxi driver, sana raw ay mas lakihan pa at babalik sa dati na nasa 40 peso territory o level yung presyo ng gasolina para daw makakabawi naman sila. Pero kahit paano raw ay sila nagpapasalamat sa ipinairal na magkasunod-sunod na decrease o rollback sa presyo ng diesel at ng gasolina. Narito ang magkasunod na tinig, panayam ng Bombo Radio kay Manong John Cailo at kay itong si Magno Verilio. Mas maganda kasi na umikita kami kahit kunti. Saka malaking bagay na sa amin yun. So, ngayon, nag-full tank ka na ba ngayon o sinamantala mo na yung rollback? Wala pa. Pala hindi pa nakakatakbo eh. Mahina ang biyahe kasi ngayon eh. Kaya, lang muna. Mamaya-maya pa magpagkakasolina. Pero ngayon, kumusta ng pasada kumpara dati nung patuloy yung pagtaas? Yung una, walang kinikita talaga. Hanggang pagkain lang. Hirap pa. Pero ngayon, okay na. Dahil sunod-sunod na yung pagbaba. Mas malaking advantage sa amin yun dahil kahit pa paano mayroon kaming kita. Yan lang. Sa tingin mo, mga ilang pa yung kailangang ibaba para medyo kahit pa paano laban-laban? Dapat balik sa dati. Yung 40 to sana, medyo maganda-ganda. Sa ngayon, talagang mahirap talaga. Kahit parang kulang pa yung pagbaba kahit pa paano. Pero malaking bagay na rin. Kahit pa paano, sir. Naibsan. Yan, Bombo Elmar, Bombo Ever, yung magkasunod na mga drivers na ating nakapanayam dito sa bahagi ng gasoline station dito sa De Ocampo sa lungsod ng Makati. At umaasa rin sila na mas makakabawi rin sila sa pasada kapag nagbalik na yung face-to-face classes dahil isa sa kanilang mga mga pasahero ay yung mga mag-aaral, ganoon din yung mga guro na magbabalik na, bibiyahe na rin para makapagbalik sa mga paaralan. Bombo Elmar, Bombo Ever. Bombo Raymond, naalala ko yung sa ni Mang Virgilio, isa sa mga driver dyan, na magtuloy-tuloy dahil sa ating pagtaya rito, itong taon lamang Bombo Raymond, umabot na sa 30 pesos yung pagtaas ng krudo at doon naman sa gasolina ay halos mahigit na 20 pesos. So kung malaki pa rin yung babawiin kung tutuusin Bombo Raymond. Pero at least yung tatlong sunod-sunod na linggo ay sabi nga yung iba pa nakapanaya mula kahapon din dyan sa mga drivers, mas makakaikot pa sila ng mas malayo-layo sa pagkakataong ito Bombo Raymond Malaking bagay din yan, Bombo Elmar, yung 5 piso bawat litro. Kapag yung full tank ng isang pampasaherong jeep, ay sabihin natin na nasa dati ay 3,000 piso. Kung mabawas-bawasan yan, maging 2,000 na lamang kasi ang full tank niyan na usually Bombo Elmar ay nasa mahigit na mga 5 litro o kaya ay mahigit pa. So malaking kabawasan din at dagdag ito sa kanilang kita, Bombo Elmar. Kaya pala isa pang may dagdag ko dyan, Bombo Raymond, kaya pala hindi nagmamadali yung ilang mga drivers natin ngayon. Siyempre, tuloy-tuloy itong rollback. So hindi sila nagmamadali na magpakarga ngayon o kaya naman kahapon hanggang kaninang madaling araw Bombo Raymond. Dahil sa I understand yung isa sa pinakamalaking kumpanya ng langis kaninang madaling araw nagpatupad yung karamihan naman ngayong alas 6 ng umaga.
alam mo, nung makapanayam natin yung Department of Energy, Bombo Raymond, posible pa next week daw. Ito'y depende na rin kung magpapatuloy daw itong katulad yung pagkilos ng interest rate, na itaas pa. So ang epekto niyan baka daw magbaba na naman next week, Bombo Raymond. That's right, Bombo Elmar. Kapag ika nga ay magpapatuloy yung mga external factors na yan sa world market, ay matuloy yung tatawag na downward trend, yung presyohan sa ating mga produktong petrolyo. Lalo na yung nangyayari ngayon sa China, yung nagkaroon ng mga lockdown, yun kasi yung isa sa mga factors dahil kapag nag-ease o kaya nabawasan yung pressure o yung demand, mas bumababa yung presyo ng oil products sa world market na agad naman na nararamdaman o kaya nipapatupad dito sa Pilipinas, for example, Bombo Elmar. Ang malaking question ngayon, Bombo Raymond, kung itong mga nakapanayam natin dati ng mga leader ng mga transport groups, kung hihirit pa ulit sila, kung magpapatuloy sila sa kanilang hirit na fair hike sa mga public transportation. Since tuloy-tuloy itong pagbaba ng presyo ng produktong petrolyo langis, I don't know kung itutuloy pa nila yung kanilang pagkikita na petisyon dyan sa LTFRB, Bombo Raymond. That's right, Bombo Elmar. Pero siguro, mas maganda rin na magkaroon na talaga ng malinaw na patakaran dito, yung tinatawag na pump price. Kapag umabot sa ganong level, pwedeng otomatiko na, at kapag bumaba, ay automatic din yung pagbawi doon sa anumang idadagdag doon sa pamasahe, Bombo Elmar. Dahil hanggang ngayon, ay wala pang malinaw kasi na kumbaga parang yung ceiling para sa pump price kung kailan magiging epektibo o kaya maaprubahan yung kanilang hirit na dagdag pasahe, Bombo Elmar. At kung babawiin yung 2 pesos na ipinataw para doon sa ating mga mananakay sa ating mga public transportation. Maraming salamat sa mga updates na yan, Bombo Raymond. Okay, so live mula rito sa De Ocampo sa lungsod ng Makati. Bombo Raymond Tinasa nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Samantala, nasa kanyang full schedule na ngayon ang Pangulong Bongbong Marcos matapos makabawi na at gumaling na mula po naman sa kanyang tamaan siya ng COVID-19. Merong tuloy umulit daw ngayong araw na magkakaroon ng cabinet meeting. At iba pang mga detalye ng balitang yan mula kay Bombo Dennis Samito. Pangungunahan muli, Bombo Elmar, Bombo Ever ng Pangulong Bongbong Marcos Jr. ang cabinet meeting. Ito na yung ikatlong pagkakataon na siya ay mangunguna dito sa cabinet meeting. Bagamat sa mga nakalipas na araw may mga pakikipagpulong siya sa iba't ibang opisyal ng bawat ahensya, ay iyon ay targeted, yung mga paksa na kanilang tinalakay. Kagaya nung kahapon sa Department of Agriculture ay personal siyang nagtungo upang makausap yung mga direktor ng iba't ibang tanggapan upang naisakatuparan na yung kanyang mga panimula na naging direktiba kahit nung kanyang panunumpa bilang Pangulo ng Republika at nagbigay na siya ng mga inisyal na mga instruction. So unti-unti ay naisasakatuparan daw ito. Yun nga lang ay hindi pa nila inilalahad sa publiko kung ano na yung takbo ng naturang mga aktibidad dyan sa tanggapan ng Department of Agriculture. Ang importante raw ay tuloy-tuloy ito at may mga plano pa sila. Yung iba, ilalahad na lamang sa kanyang State of the Nation address. Maliban nga dito ay nagkaroon ng pagkikipagpulong ang Pangulong Bongbong Marcos kay Department of Health, OIC, Maria Rosario Vergere. At sinasabi na ang ilan sa kanilang natalakay yung tungkol dun sa reward system, Bombo Elmar. Ito yung magandang balita para sa mga kababayan natin, lalo na yung mga mag-a-avail pa ng booster shot. Sapagkat nais ng Pangulo, kumbaga ay natutuwa siya dun sa naging diskarte ng mga local government units dati na nagbibigay ng mga insentibo, maliit man o malaking bagay, ay nagbibigay ng insentibo dun sa mga kababayan nila na nagpapaturok ng booster laban sa COVID-19. Ito raw kasi yung epektibong paraan para labanan kahit yung mga nagsusulputan ng mga panibagong variant ng COVID-19. At sa ilang oras na pag-uusap ay nahimay yung iba pang mga diskarte at yung sitwasyon na rin ng ating bansa sa mga usaping pangkalusugan. Narito ang pagbabahagi ni Health OIC Maria Rosario Vergere.
Well, we are not at that stage wherein we are going to really require this mandate na para lahat dapat bakunado at ito ay mandato na ng isang batas. Naandyan pa lang din po kami sa pag-uusap na kinaya natin last year when we were just incentivizing and disincentivizing. So kami lahat na andun po kami dun sa punto na kaya natin yan ngayon to incentivize further ito pong pagbabakuna. Bombo Elmar, kumbaga insentibo usapan dito. Maganda to. Yun nga lang, hindi pa nakadetalye kung anong klaseng insentibo yung matatanggap. Ano? At sabi nga, baka yung mga LGU na may mataas na pagtuturok ng booster dose sa kanilang mga kababayan, pupwede rin na ikonsidera sa ilang mga biyaya, Bombo Elmar. Maliban doon sa mismong nagpapaturok ng bakuna. But basically, yung nagpaturok ng booster shot, biyaya na yun para sa kanya dahil libre yun, Bombo Elmar. At syempre, ligtas siya dun sa severe cases ng COVID-19, lalo na yung mga bagong variant ngayon, ay mas mainam na rin na tayo boosted, Bombo Elmar. So, yan yung ilan sa napag-usapan. Pero mamaya ay may mas mahabang diskusyon pa dyan, mas mahaba pa dahil makakasama na rin sa mga pagpupulong yung ibang miyembro ng gabinete. So, hindi na lang Department of Health at Department of Agriculture. Mamaya ay full cabinet meeting. Bago mag-alas 9 ng umaga, idaraos ito. Yun nga lang kung anong mga sisentruhin ng mga pag-uusap, mamaya pa yan ilalabas sa Bombo Elmar dahil parte dyan yung pagtanggap ng Pangulo nung ulat galing sa iba't ibang ahensya sapagkat tayo ay malapit na dun sa araw ng State of the Nation Address, 25 yan, Bombo Elmar. So nililikom niya yung mga data at kanyang iuulat naman kung anong status dun sa iba't ibang ahensya ng gobyerno. Bombo Dennis, just want to clarify, dahil sa nung nakalipas na linggo, ang binabanggit ng Malacanang, yung alert level system, at naglabas sila, actually late na, tapos na itong 16 ng Hulyo. Mananatili ba to? Carry over ba yung sistema ng Duterte administration sa alert system ngayon ng Marcos administration, Bombo Dennis? Anong nakapagkasunduan dyan, Bombo Dennis? Well, binabalangkas pa yan ngayon, Bombo Elmar, pero nais ng Pangulo na magkaroon ng bahagyang pagbabago, at kinukonsidera itong mga bagay at kabilang yan doon sa kukonsulta niya sa economic managers, sa iba pang mga implementing agencies. Sapagkat hindi lang Department of Health ang dapat kausapin pagka ipapatupad ay tungkol dito sa alert level system. Ang isa sa may vital role dito sa bagay na ito, yung DILG, sapagkat sila yung nangangasiwa sa local level kung anong approach ang kanilang magiging o gagawin dahil sila yung nakakaalam kung ano effective at hindi. Dahil sa nakalipas na panahon, may magandang diskarte. Yun nga lang, may mga lugar na effective ang isang pamamaraan, meron din naman na hindi, Bombo Elmar. So, yan yung tinitingnan at titimbangin hanggang sa tuluyang makabuo ng malinaw na plano at ito yung ilalabas sa publiko. Sa ngayon ay kumbaga hindi pa ganap na nabubuo yung naturang plano. Pero ay sinasabi, merong diskarte na gagawin na adjustment o pagbabago dito nga sa alert level system na pinapairal. Bombo Dennis, ibang usapin din sa kahapon nabanggit mo itong muling pulong ng Pangulong Marcos sa Department of Agriculture sa ikalawang pagkakataon. Bombo Dennis, din siya ang at the same time concurrent tumatayo bilang Agriculture Secretary. May nababanggit kahapon na mga master plan, farm to market roads, diyan sa mga probinsya sa ating mga magsasaka. Ano pang dagdag na nilabas dyan ng Malacanang Dilan? Sa understanding naman, ito ay closed door meeting kahapon ng Pangulong Marcos sa Bombo Dennis. Well, yan din, Bombo Elmar, ang importante na, kumbaga, mga tagubilin niya, ukol dun sa food security pa rin talaga ang punot dulo ng nais na tutukan ng Pangulong Bongbong Marcos. Siyempre, kasama na yung farm to market road sapagkat ang nagiging problema kasi dun sa paglalabas ng goods ay talagang malaki ang papel ng middleman, Bombo Elmar. Yung farm gate price, halimbawa, ang isang produkto nasa 20 lamang ang kada kilo ng isang produkto ng gulay, pero pag inilabas na
dito sa merkado, lalo na sa Metro Manila, mahigit minsan sa doble dahil dun sa papel ng middleman. So kung maayos umano yung farm to market road, pwede nang dumirekta. Yung mismong magsasaka o yung organisasyon ng mga magsasaka, sila na mismo maglalabas ng kanilang goods at hindi na aasa dun sa mga middleman na kung minsan, ito yung pinanggagalingan ng talagang buhos ng pagtaas ng presyo dahil sila ay nagpapatubo ng malaki habang doon naman sa farm ay mababa naman talaga yung presyo. Pero paglabas sa merkado, napakalaki na ng ipinatong na amount at hindi na raw makatwiran. Kaya sabi ng Pangulo, dapat madaliin yung farm to market road at iba pang mga pamamaraan. Kung sakasakali, ang gobyerno, may mga proposal nga dito, yung gobyerno na mismo, yung aangkat sa tulong ng DA. Pero syempre, hindi naman pupwede na lahat ay puponduhan o kaya naman ay lahat ay ganun ang magiging approach sa Bombo Elmar at hindi rin yan magiging effective sa lahat ng lugar dahil may iba't ibang tinitingnan na anggulo at ganun din yung diskarte na magiging effective dyan, Bombo Elmar. Okay, marami talagang napakarami ng mga issue dyan tinatalakay sa Malacanang, lalo at naghahanda ang Pangulong Marcos sa Bombo Dinis sa dalalapit din na zona na pinakabalaga. Ito yung May din, kauna-unahan niya at magkakaroon tayo ng special coverage din sa darating na Lunes sa alas 4 ng hapon. May practice pa ba ang Pangulong Marcos? Dahil sa report kahapon ni Bambu Anali dyan sa Kamara, ang kilalang direktor na si Paul Soriano. Actually, naging practice na ito ng mga nakarang administrasyon na isang film director ang nagdidirehe dyan sa zona. Although mga nakalipas na mga administrasyon naman, hindi hinahaluan ng pelikula. Pero talaga ngayon, kasama na yung mga film director na dyan sa zona, Bombo Dennis. Yes, Bombo Elmar, meron din mga practice para bilangin kung ilan ang kinakailangan, yung hakbang ba, para at least hindi ilang dun sa magiging entrance at ganun din yung kung saan pupwesto yung lightings syempre bahala na yung mismong magpapacilitate nito pero ang Pangulo mismo ay bibisita dyan one of these days sapagkat yan ay parte ng kanyang nais na mangyari din pero syempre todo pag-iingat dahil syempre kagagaling lamang din sa sakit kaya kinakailangan ng ilang konsiderasyon para sa kanyang kalusugan, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa mga updates niya na Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala sa patuloy pa ng ating mga balita, inabsuelto ng Sandigan Bayan si dating Presidential Commission on Good Government o PCGG Chairman Camilo Sabio dahil sa 3 counts ng kasong malversation. Sa ruling na binaba ng Anti-Graft Court na bago lamang naisa publiko, sinabi ng korte na nabigo umano ang prosecution team na maglabas ng mga orihinal na kopya ng mga dokumento na magpapakita na personal daw na nakinabang si Sabio doon sa unliquidated cash advances umaabot sa 1.1 million pesos sa pagitan ng taong 2008 hanggang 2009. Tinukoy din naman ng Sandigan Bayan na ang tumayong prosecution witness na isang nagangalang Lourdes Navarro na nagpakita ng disbursement vouchers ay iba naman pala para sa bahagi ng information na nakain doon sa korte. Dahil dito batay daw sa desisyon ng Sandigan Bayan, ang criminal liability na inuugnay kay Chairman Sabio ay wala raw sapat na basihan dahil sa ang testimonya ng isang Lourdes Navarro ay walang bigat at maging ang documentary evidence ay hindi maaring iugnay sa controversial na unliquidated cash advances. Sinabi rin ni Sabio sa kanyang depensa na hindi naman niya ginamit ang pondo ng Presidential Commission on Good Government para sa kanyang personal na benefit dahil sa ang cash advances ay ginamit naman daw sa operasyon ng ahensya. Ang Sandigan Bayan 5th Division ruling ay sinulat ni Associate Justice Maria Teresa Mendoza Arcega na kinatigan naman ni Division Chairperson Rafael Lagos at Associate Justice Mary Ann Corpus Manyalak. Kung malala, noong June 2020, inaresto itong si Sabio ng National Bureau of Investigation NBI makarang iugnay naman sa ilang mga kasong katiwalian nung siya pa ang PCGG Chairperson. Noong namang nakarang taon, pinayagan na rin ng Supreme Court ang 80 anyos na si Sabio na makalabas ng NBI Detention Center dahil sa humanitarian reasons. Kung malala, kabilang sa trabaho ni Sabio bilang Chairperson ng PCGG ay upang habulin ang tinaguriang ill-gotten wealth ng mga Marcoses sa pagitan ng taong 2005 hanggang taong 2010.
Samantala, umaasa naman ang Commission on Elections na agarang marisolba na ng Kongreso ang usapin kung magpapatuloy pa ang isasagawang barangay at election o SK election sa Disyembre 5 dahil 5 buwan na lamang ang ilalabi bago ang nakatakdang halalan. Ayon kay Acting COMELEC spokesman John Rex Laudianco, umaasa ito na makapagdesisyon sa lalong madaling panahon ang Kongreso upang agad na matukoy ng poll body kung ipagpapatuloy din ang procurements nila para sa paghahanda sa barangay at SK elections. Ito ay upang mapuspone ng iba pang mga procurement na hindi pa naisa sa pinal upang walang masayang sa nagpapatuloy na paghahanda ng poll body. Liban pa sa procurement activities ng poll body, nabanggit din ng COMELEC official na ipagpapatuloy nila ang iba pang mga aspeto ng paghahanda hanggang sa mayroon ng batas na maipasa para sa postponement na electoral exercise. Alinsunod na rin yan sa Republic Act 11462. Kung maalala nga, ilang miyembro ng Kamara de Representantes ang nagpanukalang ipostpone ang barangay at SK elections para makatipid ng pondo at magamit it ng gobyerno sa COVID-19 response. Samantala naman dyan sa Kamara de Representantes ay inaabangan din dyan yung ihahain na national budget ng Marcos administration at yung relasyon din naman ng Senado at Kamara sa bagong Kongreso. Ang papasok na pagbubukas ng Kongreso ay tinatawag na 19th Congress. May dadagpang mga detalye si Bombo Annalyn Soberano. Binigyang diin ni Presumptive Speaker at late 1st District Representative Martin Romualdez na ang pagpasa sa national budget ang siyang top priority ng 19th Congress sa kanilang first regular session para talakayin ang 2023 General Appropriations Bill o GAB. Sa panayam kay Representative Romualdez, kanyang sinabi na isa sa top 5 priority bills ng Marcos administration ay ang national budget. Kumpiyansa naman si Romualdez na maipapasa ng Kongreso ang lahat ng priority legislation ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa loob ng isang taon o sa kanilang first regular session. Dagdag pa ng mambabatas, ang executive ang siyang may prerogative na magsumite ng National Expenditure Program o NEP o ang proposed budget sa loob ng 30-day period mula sa delivery ng SONA. Ayon kay Romualdez, ayaw niyang pangunahan ang SONA statement ng Pangulo at kung ano ang magiging SONA priority message nito, yun ang kanilang magiging cue. Sa darating na Lunes, July 25, 2022, nakatakdang i-deliver ni Pangulong Bongbong Marcos ang kanyang State of the Nation Address sa Batasang Pambansa Complex sa joint session ng House of Representatives at Senado. Magkakaroon na rin ng marathon hearings sa pangunguna ng House Committee on Appropriations na siyang magbusisi sa bills budget allocation para sa bawat departamento ng gobyerno. Sa sandaling aprubahan ito ng Kongreso at pinirmahan ni Pangulong Marcos Jr., ang GAB ay magiging General Appropriations Act o GAA. Pakinggan natin ang pahayag ni Representative Martin Romualdez. And then there's some follow-ons on what we have already passed in the House, but not in the Senate in the previous 18th Congress. So a number of those have already been refiled. But yes, the President has already mentioned it, in various fora. And so we will not limit it to 5, but we will limit to that. We will delimit it and rather focus on that whole basket of legislation. But they're already been filed. I think we've made it clear as to what we will take up, and we are confident that we will do this within the first regular session. We will pass all these measures within the first regular session. Of course, the most important is the 2023 budget, which we will pass definitely well within the third quarter, or the last quarter rather, and the President will have sufficient time to sign it into law before the Samantala, umaasa naman si Congressman Romualdez na magkakaroon ng smooth working relationship ang House of Representatives at Senado sa ilalim ng Marcos administration, lalo na sa tulong ng Super Majority Coalition. Binigyang linaw naman ni Romualdez na hindi naman priority program ng Pangulo ang Chacha or Charter
interchange, bagkus bukas ang Marcos administration na talakayin ito. Pakinggan natin ang pahayag muli ni Representative Martin Romualdez. We've talked about it with the economic managers, with our counterparts in the Senate. As you know, in the House, we've actually had more time to discuss with the leadership. And sometimes the Senate is maybe more deliberate, so it may take a little bit more time. But we don't anticipate any hindrances or any problems. We're looking forward to a very, very smooth, functioning Congress, both houses po. Mula sa Kamara, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Abangan din mamaya may follow-up tayo pahinggil sa naging utos ni Department of Education Secretary at Vice President Sara Duterte na hindi muna requirement ang school uniform sa face-to-face classes. Pero bago yan, kumuha muna tayo ng karagdagan pang mga balita mula sa lalawigan. Isang patay habang 2 barangay isolated naman sa pananalasan ng baha at landslide doon sa may Tampakan South, Cotabato. Alamin yan sa nagkalap na report ng Bombo Radio Coronadal. Umabot na sa 7 barangay sa bayan ng Tampakan South, Cotabato ang apektado na baha at landslide dulot ng walang humpay na pagbuhos ng ulan sa kanilang bayan. Ito ang inihayag ni Mayor Leonard Escobillo sa panayam ng Bombo Radio Coronadal. Ayon kay Mayor Escobillo, isa na rin ang binawian na buhay habang 2 barangay ang na-isolate dulot ng pagkasira ng tulay dahil sa lakas ng current ng tubig baha. Kinilalang nasawi na si Jose Dudong Ibanez, 35 years old at residente ng barangay Lampitak, Tampakan South, Cotabato. Ayon kay Mayor Escobillo, tumutulong si Ibanez sa paglilikas na magamit ng kanilang kapitbahay nang bigla na lamang lumambot ang lupang kinatatayuan nito dahilan kung bakit ito nahulog at tinanod ng tubig baha. Sinubukan pa itong iligtas ng ilang mga residente, ngunit nabigo ang mga ito dahil sa malakas na pagraragasan ng tubig. Dagdag pa ng alkalde, kabilang sa mga apektadong barangay ang Barangay Albagan, Barangay Buto, Barangay Danlag, Barangay Kipalpig, Barangay Lambayong, Barangay Liberty, Barangay Lampitak, Maltana, Poblasyon, Pula Bato, San Isidro at Barangay Tablo. Sa ngayon, nasa higit 100 pamilya pa ang nasa evacuation center habang patuloy ang sinasagawang clearing operation sa mga daan na apektado ng landslide. May mga inanod din na hayop at sinirang mga pananim. Sa ngayon, nagpapatuloy din ang assessment at validation sa kabuang pinsala na apektado ng kalamidad sa nasabing bayan. Lahat na partner natin ng agency na una yung pumulong sa amin, si DSWD, maraming salamat po sa tulong ninyo. Pero siyempre po, yung trabaho natin hindi pa po tapos. Kasi yung tao natin, hindi naman isang araw lang kakain. So, pagtulungan po natin, kami naman po sa LGU Tampakan na ginagawa namin lahat. Hopefully, may matulong pa na makarating dito sa aming lugar. Si Mayor Leonard Escobillo ng Tampakan South, Cotabato sa eksklusibong panayam, Bombo Radio Coronadal. At yan ang ulat mula dito sa Bombo Radio Coronadal. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Donald Pilitar. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa probinsya ng South Cotabato sa radyo, Bombo! Abangan mamaya, may update tayo sa ilang lugar doon sa Francia. Bawal muna manigarilyo din na naman sa malawakang insidente ng wildfire. At may update din tayo sa laban mamaya ng Gilas sa Pilipinas. Samantala pa rin, mangunguna mano ang Marcos administration sa paglaban sa climate change sa pamamagitan ng whole of nation approach na tinatawag. Ito ang binigyan din ni Finance Secretary Benjamin Jokno sa ginanap na G20 o Group of 20 high-level breakfast discussion. Ginawa ng kalihibang payag lalo na raw at nahanay ang Pilipinas sa mga bansa na nasa highest risk pagdating naman sa climate-related disasters. Sinabi ni Secretary Jokno sa mga delegasyon na determinado ang bagong administrasyon na maging world leader sa paglaban sa naturang krisis. Iniulat pa ni Secretary Jokno sa Group of 20 Summit na ang Marcos government ay nakikipagtulungan din sa international community tulad na lamang ng partnership sa Asian Development Bank o ADB upang mapabilis pa ang transition ng bansa mula sa ginagamit na coal patungo naman sa clean energy. Kabilang sa pinupursige daw ito yung mga renewable energy sources ng pamahalaan tulad ng hydro, geothermal, wind at itong solar power.
Sa karagdagan pang balita, isinusulong ni Senator Robin Padilla na magkaroon ng pantay na paggamit ng lengguwaheng Filipino at iba pang mga local languages sa lahat ng mga government documents at maging sa mga desisyon sa korte. Ayon sa bagitong mambabatas, napansin kasi niya na palagi na lamang nasa Ingles ang mga batas at court decisions sa bansa. Dahil dito, maituturing daw ito na unfair para sa iba pa nating mga kababayan na hindi naman nakakaintindi sa salitang Ingles. Kaugnay nito, nakatakda raw na maghain ng panukalang batas si Senator Padilla na tatawaging Equal Use of Languages Act upang bigyang daan sa mga dokumento sa gobyerno na hindi lamang sa lingwaheng Ingles kundi magkaroon din ng mga bersyon sa Filipino. Sa mga paghahatol naman sa mga korte, dapat na ibabaraw sana ang desisyon na maintindihan ang lingwahe at hindi puro sa Ingles lamang. Samantala, sa iba namang mga balita, maagang nag-abiso ngayon ang Quezon City Police District sa maapektuhang kalsada sa ipapatupad na traffic rerouting, dulot na rin ng magaganap ng unang State of the Nation Address o SONA ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa July 25. Dahil dito, asahan na raw ang pagbigat ng daloy ng trapiko, lalo na yan sa bahagi ng Commonwealth Avenue. Kaya naman, doon ipinapaalala sa mga motorista na manggagaling doon sa EDSA at papunta naman sa lugar ng Fairview, kung maaari ay doon na lamang dumaan sa may North Avenue at kakanan sa bahagi naman ng Visayas Avenue at pagkatapos ay kakaliwa sa may Tandang Sora at patungo na ng Mindanao Avenue. Doon naman sa mga motorista na magmumula sa Mindanao Avenue, inaabisuhan na dumaan na lamang doon sa may Quirino Highway o sa bahagi ng sa Oyo Road at patungo na sa inyong destinasyon. Para naman sa mga manggagaling sa taga Philinvest Subdivision, Bagong Silangan at sa may Batasan Hills, maaring dumaan sa bahagi po ng JP Rizal Street sa Marikina City at patungo na sa Batasan San Mateo Road hanggang sa inyong mga destinasyon para makaiwas na rin si Commonwealth Avenue. Nilinaw naman ng Quezon City Police na bukas pa rin naman ang Commonwealth Avenue sa mga motorista sa araw po yan ng Lunes, July 25, pero nag-aabiso lamang para meron po kayong options o alternatibong mapagpipilian ang mga motorista at hindi na rin maipit sa trapiko. Kung maalala nga, sa nakalipas na mga taon ay nagdeklara rin ng holiday ang lungsod ng Quezon kung saan nandoon nga ang Batasan Complex. Abangan pa sa mga detalye ng balita, ilan pa ring reaksyon sa utos ng DepEd Secretary na hindi na requirement yung pagsusuot ng uniform sa magaganap ng mga face-to-face classes. Pero bago ang balitang yan, paalala muna. Simula dati pa, favorite ko na magkape tuwing umuulan. At simula dati pa, favorite ko na ang Dunkin' Brewed Coffee. Kasi simula dati pa, its signature taste never changes. Kahit ilang tag-ulan pa ang dumaan. Simula dati pa, there's nothing like Dunkin' Brewed Coffee. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Kabilang dito sa mga paunang mga utos ng bagong Department of Education Secretary at the same time Vice President Sara Duterte Carpio sa nalalapit na face-to-face classes ay hindi mo na requirement daw itong school uniform. At may mga follow-up dito si Bombo Marlene Padiernos. Yes, Bombo Elmar, Bombo Everly. Dito tayo ngayon sa Palanan Elementary School dito sa bahagi ng lungsod ng Makati. At dito may mga nakausap tayo, mga nakapanayam tayo na ilan sa ating mga kababayan para alamin yung kanilang mga reaksyon hinggil nga dito sa panibagong utos na naman ni DepEd Secretary at Vice President Sara Duterte. Hinggil nga dito nga sinasabi mo, Bombo Elmar, na hindi na required na pagsuot ng uniform sa susunod na pasukan. Dito, Bombo Elmar, may mga nakausap tayo ng mga magulang, ang sinasabi nila, mas pabor sila, no? Kung pagpapatuloy pa rin yung mandatory pagsuot ng mga uniform sa susunod na pasukan. Unang dahilan dyan ay dahil naging tradisyonal ng mga tao, kung
talino yung mga batang papasok sa kanilang mga paaralan. At isa pa ay hindi naman daw kasi nakakadagdag ng gastos itong mga pagsusuot ng uniform sa mga paaralan dahil may mga ilang mga paaralan pala, Bombo Elmar, Bombo Ever, na libre na ipinamimigay yung mga school uniforms, yung mga school supplies, sapatos. So technically hindi siya dagdag gastos na isa sa mga ipinupunto ng pamahalaan o ng Department of Education na dahilan kung bakit nila nais na ipatupad itong requirement o hindi strict na requirement sa suot ng uniform sa susunod na pasukan. Kaugnayan pakinggan pa natin yung bahagi ng mga naging pahayag nitong at mga magulang na ating nakapanayam dito sa Palanan Elementary School. Kung yan mga ano nila, di wala tayong magagawa. Yun ang ano nila eh. Mas maigi sana kung mayroong uniform pa rin para maganda yung ng mga bata. Kasi yun ang kasanayan natin eh. Okay lang po kasi nasanay na tayo ng lagi may mga uniform mga bata eh. Mas maganda po yung may uniform pa rin kaysa sa wala. Kasi doon malalaman na kung saan siya pumapasok, parang ganun. Hindi na po magagastos kasi libre naman po yung libre naman po yung uniforme dito sa Makati. Libre po yung sapatos, yung uniform, yung bag. Pati school supply. So wala naman po ginagastos. Yung baon lang po yun. Tsaka yung pamasahe namin. Ganun lang. Mas okay po kasi alam talaga na pumapasok ng bata. Tsaka libre naman po yung uniform kaya walang problema. So, yan yung mga tinig mga magulang dito sa bahagi ng lungsod ng Makati. Yan, Bombo Elmar, itong kautusan na ito ng Department of Education ay may kaugnayan pa rin nga doon sa full implementation ng face-to-face classes na kanilang nais na ipatupad sa lahat ng mga pampubliko at pribadong paaralan sa buong bansa. At kung matatandaan, Bombo Elmar, Bombo Ever, even before during the pandemic noong sa online classes pa lang uma-attend itong mga estudyante, ay hindi na rin nire-require itong pagsusuot ng mga uniform sa nilang pagdala sa mga klase dahil nga nais ng pamahalaan na makabawas ito sa gastusin na kinakaharap ngayon ng bansa, lalo na mataas yung bilihin at may pandemya pa, Bombo Elmar, Bombo Ever. Tama yan. Talagang hindi mo rin lahat talaga mabibigyan ng pagpabor lahat nating mga kababayan natin, Bombo Marlene, sapagkat meron ding ating nakapanayam kahapon din, ang binabanggit nila, mas maganda rin daw may office uniform o may school uniform dahil napakatipid sila Yun ay susuot nila palagi, hindi araw-araw ibang damit. Bombo Marlene, although sabi mo nga, meron ding naman din, na libre din naman yung mga uniform. Pero hindi yan sa lahat ng school Bombo Marlene. Sa mga probinsya, sarili nilang mga uniforme o bibili pa. Pero may nagsasabi rin na Bombo Marlene na nilakihan na nila yung kanilang uniform the past 2 years dahil sa online sila, kung bibili sila ng uniform, gastos nga, Bombo Marlene. So, yan magkakaiba ng dalawang punto na yan, Bombo Marlene. Yung schools of thought, ika nga, Bombo Marlene. Yes, tama ka dyan, Bombo Elmar. Actually, ito lang mga bibili na mga uniform kasi, mga kadalasan dyan yung mga bagong papasok pa lang sa mga eskwelahan. And ito nga pagsusuot ng uniform ay totoong makakatipid ka nga din kasi sa mga susuotin mong damit. Siyempre, kada araw kung walang uniform, maglalaba ka pa, panibagong damit, panibagong damit. Siyempre, isipin mo araw-araw kung ano susuotin mo. Pero kung may uniform ka, hindi na magiging problema dahil automatically ito na agad susuotin mo sa ganitong araw pagpapasok ka. At kagaya na nabanggit mo kanina, may mga estudyante na may mga magulang na ang ginagawa nila solusyon ay nilalagyan na ng allowance yung mga uniform na kanilang ipapasuot sa kanilang mga anak. Actually, gawain din niya ng nanay ko nung nag-aaral pa ako, so nilalagyan niya ng allowance yung mga uniform ko nung nag-aaral pa ako para kapag lumaki na ako, syempre, hindi na siya, pwede pa siyang ulit-ulitin, pwede pa siyang suotin dahil hindi naman ako palipat-lipat ng school, Bombo Elmar. So, ayan, mga tipid tips yan ng mga nanay natin, lalo na ngayong mga pasukan. Bombo Elmar, Bombo Ever. Sa nakalipas daw na itong COVID, itong 2 taon, marami ang bumigat ang timbang Bombo Marlene, kaya hindi na magkasya talaga yung kanilang mga school uniform. So, panibagong bibilya. Maraming salamat sa mga updates na yan. Ingat kayo dyan Bombo Marlene. Live mula dito sa lungsod ng Makati, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo!
Sa iba pang balita, ang Philippine Postal naman makikipag-ugnayan sa mga barangay para mapabilis ang pamamahagi ng mga national ID. May nakalap na balita si Bombo Jovino Gala. Dumipensa ang Philippine Postal Corporation o PhilPost sa reklamo ng pakakantala ng distribusyon ng mga National Identification Cards. Sinabi ni PhilPost Postmaster General at Chief Executive Office Norman Fulgencio na hindi sila ang dapat sisihin sa nasabing pakakantala ng distribusyon ng nasabing National ID Card. Sa ngayon anya ay aabot sa halos 400,000 na mga ID cards ang nakatakdang ipamigay. Ang trabaho po natin ay i-deliver yan. Once na matanggap namin, kailangan namin i-deliver. Ngayon kung ano yung reason bakit na-delay, I think dapat siguro ang we're not technical about it. Baka mas maganda si PSA yung sumagot nun. We were able to deliver already 14,033,000. July 8 yun. Out of the 14,800,000. So ongoing yung about 700,000 plus since July 8. So, ang PSA, once na ready na yung mga ID, i-deliver yan sa ating Central Mail Exchange dyan sa Pasay City, na kung saan yung mga IDs na nasa envelope, dadaan yan sa ating sorting machine. No? From sorting machine, pupunta naman yan dun sa ating mga processor para ilog yung mga number. We have about 40 team, no, na naglalag per envelope, no, para ma-view nung mga ating nagche-check sa website kung nasaan na yung kanilang ID. So pagka yan, bago yan lumabas ng CMEC at dalhin sa mga final destinations all over Luzon and Visayas, makikita nyo na ho sa website na na-receive na namin dahil yung tracking number lumalabas na sa website. And then from there, dadalhin yan sa mga distribution centers natin in Luzon, Visayas, Mindanao for final delivery by the post offices. So meron na naman another inputting na mangyayari doon sa sub-offices kung saan makikita nyo na after 1 or 2 days nandun na sa Mindanao, and then for final distribution na to main post offices. Isa ngayon sa nakikita na solusyon para mapabilis ang distribusyon ay ang pakikipag-ugnayan sa mga LGU at mga barangay. Meron na tayong tinatawag na plaza type delivery na kung saan ay ipag-coordinate tayo sa mga barangay captain ng particular lugar na gusto nating mai-distribute yung mga ID na hindi natatanggap or wala yung mga tao most of the time doon sa particular area na yon. So gumagawa tayo na kung pwede over the weekend maipatawag, baka mamaya kasi yung magre-receive laging nasa trabaho. No, so meron tayong ginagawang schedule na sana on a Sunday maipatawag ng kapitan, mai-organize, no, para lahat ng mga nandun sa particular area na yon deliver natin yung ating mga ID doon sa plaza or kung saan basketball court or barangay hall, no? Kasi meron tayong first, second attempt. Pagka first attempt wala yung tao, di naman natin pwedeng ibigayan sa ibang tao. Then may second attempt. Pag second attempt, babalik na naman yung ating kartero. So doon sa mga nagsi-second attempt, tinitingnan natin kung saan yung mga particular na barangay na yan. Doon tayo nagsasagawa ng mga plaza type na delivery or plaza type distribution. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Jovino Galang, Basta Radyo, Bombo!
Madako tayo dyan sa Iloilo. Mamaya na pala ang paghatid sa huling hantungan o libing ng dating presidente ng Catholic Bishops Conference. May detalye pa ang Bombo Radio Iloilo. Ililibing na ngayong araw ang dating presidente ng Catholic Bishops Conference of the Philippines o CBCP na si late Archbishop Emeritus Angel Lagdameo. Matanda na namatay si Lagdameo noong Hulyo 8 sa edad na 81. Sa panayam ng Bombo Radio kay Reverend Father Angelo Colada, Director ng Social Communications ng Archdiocese of Haro, sinabi nito na alas 9 ngayong umaga may gagawing misa at pagkatapos nito ilalagay na ang urn sa columbarium. Aniya, bukas sa publiko ang libing ng dating CBCP President. Ang mga inaasahang dadalo ay ang mga obispo mula sa iba't ibang mga diocese at mismo si Apostolic Nuncio to the Philippines Archbishop Charles John Brown. Matandaan na si the late Archbishop Lagdameo ay nagserbing presidente ng CBCP noong December 2005 hanggang December 2009. Of course, Archbishop Charles Brown, the Papal Nuncio to the Philippines, will be coming over, and then together with some bishops from the different dioceses and archdioceses in the Philippines. So, yung nag-confirm na darating mga 7 pa lang po. The Mass will start at 9 o'clock in the morning to be followed by the inurnment of the cremated remains of the Archbishop Lagdameo, and after that wala na pong mga activities na gagawin sa ganung araw. Si Reverend Father Angelo Colada. Balita mula dito sa Bombo Radio Iloilo. Ito si Bombo Resi Bordon para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent overall number 1 sa Iloilo Basta Radyo. Bombo! Sa may Sultan Kudarat, Maguindanao naman, mas pinaigting pa ang seguridad matapos ang nangyaring engkwentro. Alamin yan sa nakalap na balitang Star FM Cotabato. Makikita ngayon sa bahagi ng crossing Simway Sultan Kudarat, Maguindanao ang mas pinaigting na seguridad na pinagsalib na puwersa ng SK Maguindanao PNP at ng 62nd Mechanized Company, 6th Mechanized Battalion. May mga nakaantabay ng mga tangke de gyera at patrol car sa mismong lugar kung saan nangyari ang engkwentro kamakailan. Isa-isa namang tinicheck ng mga ito ang mga sasakyang dumaraan sa lugar, mapapribado man o pampublikong mga sasakyan, upang masiguro na hindi na mauulit ang nasabing insidente na nagresulta sa pagkakasugat ng 4 katao. Naglagay na rin ng outpost ang kasundaluhan sa nasabing lugar, gayon din ang PNP na nagdagdag na rin ng puwersa. Sa ngayon ay nakahanda na rin ang kasong isasampa sa mga sospek at sinisiguro ng mga otoridad na walang dapat ipangamba ang mga residente ng bayan. Huwag mo po masyadong mag-alala because we are now in full control. We have sufficient personnel together with the AFP in the area, no? So I hope that magkaroon po ng katahimikan dyan. Of course, sa pagkikipagtulungan din ng mga mamamayan na mabigyan tayo ng kaukulang impormasyon para sa agarang pag-aksyon ng ating mga kapulisan at kasundaluhan. Para sa Bombo Network News, ito si Star DJ Tom ng 93.7 Star FM Cotabato. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Abay, sa ilang lugar sa Francia, bawal munang paninigarilyo dahil sa malawakang wildfire. May detalye pa ang Bombo Radio Legazpi. Pinagbawal na muna ng gobyerno ng France sa paninigarilyo sa harap na magkakasunod ng mga insidente ng wildfire sa bansa. Sa panayam ng Bombo Radio Legazpi kay G. Rodriguez, ang Bombo International News Correspondent sa France, ang upos kasi ng sigarilyo ang madalas na itinuturong pinagbumula ng wildfire, kung kaya ipinagbawal na muna ito lalo na sa mga taong nagmamaneho. Isa pa sa dahilan ng mga sunog sa kakahuyan sa bansa ay ang naranasang matinding tag-init na umaabot sa 38 hanggang 40 degrees Celsius mula alas 8 ng umaga. Pinayuhan na rin ang mga residente na iwasan na muna paglabas ng kilalang mga tahanan habang kailangang maglagay ng sunscreen at magdala ng tubig sakaling kailanganin pa rin na lumabas. Nabatid na sa nakalipas lamang na mga linggo, tinatayang nasa 20 mga wildfires na ang naitala sa bansa habang libu-libong mga residente naman ang kinailangang ilikas. Bawal na magsisigarilyo lalo na sa during driving. Binabawal na dito kasi kung magsisigarilyo, saan matapon yung sigarilyo pagkatapos magsigarilyo? Mostly in the forest, and it's starts from there. Ang bagay na naging payag ni G. Rodriguez, ang Bombo International News Correspondent sa France. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Legazpi para sa Bombo Network News. Bombo Romeo Bilardo Jr. para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country, Basta Radyo. Bombo! Bombo Business News.
Nasa mahigit 25,000 na mga rice farmers ang nakinabang na rin sa training program ng Technical Education and Skills Development Authority o TESDA. Sinabi ni TESDA Officer in Charge at Deputy Director General Rosana Ordaneta, umaasa ito na ang kanilang Rice Extension Service Program ay makatulong sa food security and sufficiency ng bansa. Naging prioridad nila sa nasabing programa ang mga nasa agriculture sector. Tiniyak din ito na patuloy ang kanilang pakipagtulungan sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at private sector para sa probisyon ng skills training at livelihood opportunities ng ating mga rice farmers. Aabot na rin sa mahigit 64,000 magsasaka sa buong bansa ang nakapagtapos na rin ng kanilang training. Bombo Business News is brought to you by Queen City Development Bank. Bago po tayo magtapos, narito ang Orasyo Emperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Yan ang kabuuan ng ating mga pagbabalita mula sa Bombo News Center Makati at live nationwide worldwide via satellite. Mula sa Bombo News Center, kami ang inyong mga nakasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombel Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo, Bombo! 3 minutos na nakaligada sa atak ng alas 8 sa aga. Welcome diri sa pagkapangalagad sa Maratontunan Bombohanay Big Time adlaw sang Martes Pet sa Jesse 9 sa bulan na sang Hulyo sa mga tiga 2022. Ikatatlo na ning adlaw sang Martes sa ika-7 nga bulan sa mga year 2022. Ato na pagka-welcome sa aton mga suking mga tagpalamati diri sa may syudad sa Bacolod sa probinsya sang Negros Occidental, sa bilog Negros Island, sa bilog man nga Western Visayas, sa nga man nga bahin na sang kalibutan nga nakatutok na pinaagi sa Facebook Live kaga sa YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Welcome na diri sa palatuntunan Bombohanay Big Time. Sa mga aga manginakaupod ang inyong alagad si Bombo Erdin Bayonita. Ug dali kita hasta las 9:30 ang atak na sa mga aga sa dalawang sa inyo sang dalagwang mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa lawasang pong sila sa mga balita sa Batagas sa Inampang, kaga balita sa artista. Karon na sa mga balita sa mga tubiko nga mangina sentro sa ato ng talakayan na subong nga aga sa mga balita lokal. Ang DepEd Region 6 sa Banwa magapathaga ang gota sa ning pahayagan ni President ni Vice President Sara Duterte. Ato naman sa ning DepEd Secretary nga hindi required ang uniforme sa mga public schools. Sa liwat Banwa ginaklear nato ng ining statement ni Vice President Sara Duterte. Why siya din naghambal nga hindi na magsuksok sa uniforme.
Why siya naghambal nga hindi na magsuksok sa uniforme ang mga estudyante pero hindi lang siya mandatory. But silingon, kung ang ginikanan hindi makasarang magbakal sang uniform sa pagsugod sang school year 2020-2023, hindi lang kamuanay magbakal. Pero pwede man nga pwede gyapon ya nga makakadto sa eskwelahan ang inyong nga mga kabataan para nga maka-attend sang ilang nga klase. Hindi lang niya required. Kung nagsiling siya diri nga hindi na magsuksok sang uniforme ang mga estudyante, lain na iya sa ginasiling hindi required. Ang pagsuksok sang uniform para sa school year 2022-2023. So kung may uniforme na dira imo bata, kagusto mo ya pasuksokon siya sang uniform, imo na ya choice. Pero kung why ka gidra inog bakal, for example, abi kindergarten ang imo bata or kadto na siya sa next naman nga grade level, kahit kalaban na nalay naman na ang uniform nila or sa year level, abi kung hindi ka makasarang mabakal sang uniform, hindi kapag obligaron gid nga magpatahi o kung magbakal sang uniforme. Maginakapo na ito nagkaroon ng Public Information Officer sa DepEd Region 6, Mr. Hernani Escoliara Jr. Kaya tika na mo na sa mga nag-react nga mas makatipid actually ang mga ginikanan kung mag-uniform ang ilang mga kabataan kung na mo na iyo yung desisyon. So, mas mayo man gani ko na ka-uniform. Pero, it does not mean nga kung may nag-uniforme ang imong nga bata, hindi na siya maka-eskwela. Ibalood man ato nagkaroon ng pahayag sa pila ka mga manugtahi sa uniforme diri sa may syudad sa Bacolod kay tamo na syempre isa man sa mga palangitan ana nila nga basta nagadamog man ang mga nagapatahi kung magbukas na ang klase o kung pila ka semana antas sa pagbukas ang klase. So kung mayara sa pila ka mga ginikanan ang mga nagpanghakroy subong kaya kamahala sa presyo sa mga balaklon na banwa, iba na drati mas problema ni gani sa ila ang pahayag ni DepEd Secretary kagasamang man Vice President Sara Duterte. Pati na kita karon sa mga manugtahi sa uniform o mga nagabaligya sa uniforme sa downtown area sa Bacolod with Bombo Gracelyn Labaton. Vice Governor Jeffrey Ferrer Banwa may raman sa mga ginaladlad ng mga ekspektasyon sa una ng State of the Nation address ni President Bongbong Marcos sa Lunes. Inakaroon sa report ni Bombo Dennis Rubica. By the way, napilian naman bilang Vice President sa Vice Governor sa League si Vice Governor Ferrer. Sa mga motorista, kaga siyempre sa ato na tanan nga mga Pilipino, mayo gini nga balita, kaya naganubo man ang presyo sa mga nagapanguna nga mga balaklon, kung mayara sa paganubo sa presyo sa produktong petrolyo, kabay pang magatayuyon. Sa ikatatlong sunod-sunod ang semana, mayara sa rollback subong nga aga. 5 pesos ang ginanubo sa presyo sa gasolina kada litro, at the same time 2 pesos ang ginanubo sa kada litro sa diesel. Sa mga balita nasyonal, kalabanan na sining mga Pilipino hindi kontento sa sining or dissatisfied sining K-12 program na ginapatuman na sa Department of Education suno diri sa resulta sa survey. Sa iban pang mga balita nasyonal, Banwa, subong gila mga agagin na pahayag sa palasyo sa Malacanang nga ginaretain ni President Bongbong Marcos ang ining COVID-19 alert system for now. However, siya ang gusto nga i-reclassify ang mga restriction nga mas compatible sa subong milder strain na giman sa coronavirus ang aton o nagatapik sa mga pumuloyo. Kasunod na sa pagsapol ni President Bongbong Marcos sa opisyal sa Department of Agriculture, iyang ginamando ang ining paghimo sa Farm to Market Road Master Plan. Department of Health Banwa nag-target ang mabakunahan sa booster shots ang 23 milyon sa mga Pilipino sa unang 100 days in office ni President BBM.
By the way, anong mahambala ninyo kay ang bagito nga senador neophyte Senator Robin Padilla? Siya ang dismayado sa sining paggamit sa English language sa mga dokumento sa gobyerno. Siling niya ti abi mapreparar manabik sa version man sa dokumento sa gobyerno in Filipino language. Kaya ti maiba na sining mga pumuloyo, nga hindi gaman sila yung makahango pagidbala sa English. So actually mas mayo manigani kon morning hagna nga igapasara sa nga to ng Senado bisa na pagani guro sa presidente. Gusto na to niya gani sa presidente mag-deliver State of the Nation address, i-deliver na lang niya in Filipino. Kumayarad raya mga tinaga nga daw kabudlay gid i-translate to Filipino, so pwede makatagli siya nga to ng presidente. Kaya ti wala man niya sang liwan ng nagabantaya sang SONA o kon State of the Nation address kung kita man ang mga Pilipino. Sa mga balita international, pinakabahin na subong sa Europe nag-eksperyensya sa nga tuman na kataas nga temperatura. Kadungan na sining heat wave nga nag-apekto sa maya United Kingdom, sa maya Spain, kaga sa mga Portugal, kaga dito sa Italy. Sige, giban pa nga mga impormasyon ka mga balita banwa nga posible magluntad samtang nga nagapangalaga na kita diri sa palatuntunan na Bombo Hanay Big Time. On sa minutos na ang nakaligad sa taknang alas 8 sa aga Philippine Standard Time. Nagkalain-lain subong ang reaksyon sa mga ginikanan at the same time sa mga estudyante sa sining pahayag kahapon ni Vice President and our DepEd Secretary Sara Duterte Carpio. Nga hindi required ang pagsuksok sa uniforme sa mga estudyante sa pampubliko ng mga eskwelahan para sa school year 2022 to 2023. Naibaluan naton magabukas na sa Agosto 22 ang school year. Pisar pa sa pilaman ka mga yamo sa mga manunodlo. Nga Luzon, wala sila nakapahuway, way sila nakabakasyon. However, Banwa, firma na diri ang desisyon sa Vice Presidente. Kahit ano man lang namin nagtigli ko, makapayakon hindi kayo makapanindugan na sa imo desisyon, no? Hindi mo pwede mapanindugan ang imo nga desisyon. Silingan niya, sorry na lang sa mga manunodlo. Bisar pa nga mo ning yabo nila kati ko na sa bagay halatanan malang ang mga empleyado isa malang gani kadlaw, duwa kadlaw malang gani ang pahuway, di ba? Isa kadlaw at para sa mga private sa mga employees, sa mga empleyado sa gobyerno ti duwa gid gani kadlaw ang inyo man nga pahuway kada semana. Tanan man nga mga empleyado sa gobyerno amo na ang kapalaran. 2 days, mayo gani kamo kay 2 days ang pahuway. But sorry, siling nga diri ni Vice President Sara Duterte, madayon na gidya ang pagbukas ng klase sa Agosto 22. Subong tanan ang mga nagareklamo. May kang tanan sa sining padayon nga pagasaka sang presyo sa produktong petrolyo. Nag-apekto sa sining presyo sa mga nagapangunang mga balaklon, siling isang Vice Presidente. Ang pagsuksok sa uniforme hindi required para sa school year 2022-2023 para mabuligan kag mapahagan-hagan ang ginagastuhan sa mga estudyante kag sang ilang nga mga pamilya. Sa subong nga nagasaka ang presyo, iba na siniway pagani nakabalik ka sa normal gidyan nilang nga trabaho kaga sa mga income bangod sang COVID-19 pandemic. Tesiling niya diri, even before the pandemic, it is not a strict requirement for public schools to wear uniforms. Santo sa DepEd Order number 065 series of 2010 to avoid incurring additional costs to the families of our learners. All the more that it will not be required for the school year given the increasing prices and economical losses due to the pandemic. Dated o napetsahan Mayo 19, 2010,
DepEd Order number 65 series of 2010 ang nagasiling. Ang pagsuksok sang school uniform shall not be required in public schools. Students with existing uniforms may continue using these uniforms if they so desire, in order to avoid incurring additional costs for new attire. Kay ang combined in-person classes kag distance learning amo ni sa Gyapon nga implementar from August to October, at ng 5-day face-to-face classes ang magasugod na sa bulan na sang Nobyembre. Pero way man dira nagambal ang tiglikom sa Department of Education nga hindi mag-uniforme. Or mas civilian clothes na lang ang inyong mga estudyante kung magkadto siya sa eskwelahan. Ang ginapatunda sa Vice Presidente at the same time sa Antonio sa nga DepEd Secretary sa mga ginikanan, for example, labi halin sa grade 6 ang inyong mga bata high school na siya. So, first year siya sa high school o from kindergarten, masaka na siya sa grade 2 na maglain naman abi ang uniforme o naman nagsulod dabi sa kindergarten ang inyong mga estudyante, mga kabataan ninyo, pero wala ka mo nagbakal sang school uniform, makakadto sila gyapon sa eskwelahan, maka-attend sa ilang klase. Yara sa piya kalinya banwa ang Public Information Officer sang DepEd Region 6, Mr. Hernani Escoliar Jr. Sir, live kita sa Bombo Radio Bacolod. Dapat mo si Bombo Erlin mayong aga. Mayong aga, Bombo Erlin, kaga sa ngalan sa nino ni DepEd Region 6 Regional Director, Dr. Ramir Bitico, nagatamyogi kita. Na isa sa nika mayong aga, no, sa tanan sa nika followers, kaya tagpalamati, no, sang Bombo Radio Bacolod. Basi makatay ikaw, Sir, dugang nga clarification na balasin ng statement ni Vice President Sara Duterte. Kaya daw, iban nga mga ginikada dahil sa may mga harsh sila nga mga reaksyon, nga ti okay, gitani kuno ko naga-uniform kay mas makatipid sila. Ano gida, Sir, ma-expound natin dugang ining pahayag sang Vice Presidente? Kung tanong mo sa ni Bombo Erlin, no, ining statement kahapon, no, ni Vice President and now DepEd Secretary Sara Duterte Carpio, ang hambal niya kahapon nga even before the pandemic, it is not a strict requirement for public schools to wear uniforms, no, based in sa DepEd Order number 65, series of 2010, to avoid incurring additional cost to the families of our learners, all the more that it will not be required this school year given the increasing prices and the economic losses due to the pandemic. So, ining DepEd Order number 65, 2010, amo ninging quote sa aton sininga Secretary and also Vice President Sara Duterte Carpio. But, kung tanawin mo siya, Bombo Erlin, way back in 2008, mayara pa gid, no, sang isa man sinika DepEd Order number 45, series of 2008, permado ini siya, no, ni then DepEd Secretary Jesly A. Lapus, na pitsanin siya sa June 2, 2008, no, students uniform not required in public elementary and secondary schools. Amoy ng title, no, sang sininga DepEd Order, nakambal gid rin, no, the wearing of a school uniform shall not be required in public schools. Apang, kung tanawin mo ni Bombo Erlin, nagpagawa pa gid, no, sang subsequent sininga DepEd Order number 46, series of 2008 man, napitsanin siya June 10, 2008. Diinin naman niya amuning proper school attire. So that means, no, nga it doesn't mean, no, nga pinagusto lang aton sining mga ginikanan sa pagpabayo nila sining kabataan. Somehow dapat, no, ang pagsulod sa aton sining mga learners is decente, no, despite nga hindi required ang pagsuksok sining isang school uniform. Nabalaan mo ni Bombo Erlin, damo sa aton sining mga ginikanan, ang iban sinya dulaan sang obra, ang iban nagabatsyag subong, no, sang sobras nga kapigaduhon. Yes. It's because of the economic status na to, no, ang tanan nagasaka, ang aton inflation nagasaka, ang presyo sa basic commodities nagasaka, ang presyo sa petrolyo nagasaka. And gusto nato niya sa Department of Education nga mangin inclusive kita. Magsingkit lang inclusive, wala kita sang may separate, no, kung may kaya man o kung wala, tanan sila dapat nga mga learners naton halin sa pigado asa sa may kaya naton nga mga learners ang dapat, no, nga matagaan naton sa kalidad sining nga edukasyon. That's why nga kita diri sa DepEd Region 6, no, suportado gid naton ining statements ni Vice President and DepEd Secretary Sara Duterte Carpio nga mangin inclusive kita.
sa tanan no, dapat no ang tanan nga learners ang makasulod sa school even though nga hindi kaya nila nga ginikanan nga magsuksok sini sa mapatahimuan or mapatahian sa school uniform. Still no, we wanted those learners no to be in school, especially nga sa kamaabot sini nga November 2 mag-resume na no ang 5-day in-person classes naton. So mapil na gid no sa atong nga learners nga makabalik sila sa eskwelahan. And at the same time, lain gid ang feeling actually no sang learners naton nga makasulod gid sila ya sa ilang nga mga bulutuan kag matubang nila sila no ang ila sila nga mga manunudlo. So for a recap no, inang DepEd Order number 46 series of 2008 dara nakampal no kanong proper school attire. So nakabutang diri sa sining order nga for boys polo shirt, t-shirt with sleeves, any plain color with a minimum prints. Sa pants naman long or short, any color, kag sa footwear any. Amo na nakabutang sining order. And for girls, dress, skirt and blouse and pants, any color, any print, tapos ang footwear, any. So for students with existing uniforms, they can still continue wearing them if they so desire. So that means nung ako nang atong singa ginikanan, mayara pa man sang school uniform ang ila sila nga mga bata, pwede nila ipasok-sokin na no, sa next school year. Pero kung ang ginikanan, wala pa gid na kapatahe or manog sulod pa lang, incoming pa lang sa grade level ang isa ka learners, pwede gid nila gihapon no mapasulod ang ila sa mga kabataan sa mga hulot kasi despite nga wala sa school uniform, basta no ginahambal naton nga dapat disente lang no pag hipid ang aton siling mga learners. Kung nasa high school siguro sir do ginapadugangan malana nila ang sa blouse bala as ang mga line na bala sir. For example, labi from first year padugangan mo naman isa kung manog second year ka. Pero ang sa lalaki, wala man niya so far changes mo. So, but silingon sining hambal sa nga Vice Presidente, kung daw alanganin gidabi sa budget adra sa mga ginikanan, ay digid sila ya mo naka-pressured nga mapatahi gid ya dayon. Pero it does not mean siguro sir nga forever bilog ang school year, hindi mo ya pagpasuksukon sang uniform ang imo bata. Kung pwede mo malang dira mapamat-amatan, lain gidabi sir ang feeling mo bala nga naga-eskwela ka, especially elementary and high school, nga naga-uniform kaya mo. Kag ma-distinguish gid sila balang estudyante sila. Kung tanawon mo sinino, wala sa maging butang nga timeline ang aton sining Vice Presidente and Secretary Duterte no in terms of nga dapat within the school year maka-uniform. So it means open ini siya bisan the entire school year. Hindi maka-uniform ang atong nga learners, still pwede gid sila makasulod sa mga eskwelahan. Unless and until bomber early no nga mayara sang DepEd order or memorandum nga mahambal no nga dapat ma-uniform sila, then we will follow. But as of subong ginaklaro gina sa Department of Education nga hindi required ang pagsuksok sinino sang school uniform based sa statement no sa aton sining Vice President and Secretary Sara Duterte, and supported gid na siya no sa aton sining pamunuan diri sa may DepEd Region 6 sa pagpanguna sinino ni Dr. Ramir B. Kiko. So dugang ko na lang siguro Bomber Erlin nga sing kita kaina no nga dapat disente ang aton sini nga mga bayo. Based no sa DepEd Order number 46 series of 2008, nakabutang man diri no nga these students are discouraged from wearing expensive signature or designer brands or flashy clothes, tight-fitting pants, blouses and dresses, mini skirts, short shorts, blouses with plunging necklines, hip-hop pants for boys, and sleepwear. So, amo nila yung nakabutang diri sa aton sila nga proper school attire sinino nga DepEd order. So, nakita naton Bomber Erlin nga with this move no or this statement sa aton sila nga secretary, dako ini siya no nga mabulig, especially those sa aton sila nga mga ginikanan nga tuman gid bala kapigado. Balansin ni naton iba nadulan obra, ang iban ang palangabuyan nila apektado gid tungod sa COVID-19. Ang iban gani halos son makakaon subong no tungod sa tuman ka mahal sa mga basic commodities. So ginakitaan sila no nga wisdom sa aton sila nga secretary nga kung i-require gid naton school uniform, it's going to be an additional burden sa aton sila nga mga ginikanan. So para mabuhinan in nga burden kag mapatahamtang ang paminsaron sa aton sila nga mga ginikanan in terms of expenses in the upcoming school year. So that's why no nga ginpagwa ining statement ni Vice President and DepEd Secretary Sara Duterte. Ang iba naman sir naghahambal nga mas makatipid sila kung naga-uniform ang bata
At yung iba na gani dira sir, tagduha lang bala ka pares ang ila uniform or isa na lang yung gani, bala ba, suksok, bala. Problema mo na ako nag-ulan, pero tipa electric fanan lang. So kung amo na yang, dira nga paagi, mas makatipid ang mga ginikanan, mas mayo man niya gani. Pero sa ginikanan na lang niya, no, kung gusto nila kag sa ulihi abi, no, in the upcoming months maka-recover sila sa economic burden nila, financial burden nila nga ginaagyan, kag gusto gid nila, no, ipa-feel sila sini nga mga learners nga magsuksos ng school uniform. They are encouraged man. Pero hindi siya required, hindi siya obligado nga dapat mas full uniform gid sila. Amo lang gina-emphasize ng Department of Education. Yara no sa side sang ginikanan kung gusto nila nga patayan sang uniform ang ila sini nga mga learners, but kitaya diri sa DepEd we abide with the pronouncements naton sini nga secretary nga ang pagsusok uniform is not compulsory for school year 2022-2023. Okay lang ni sir, mas kinakachinela sa sila. Kung tanawon mo sa diri, no, nakabutang abi sa sining proper school attire, footwear for both boys and girls, any ang nakabutang diri abi Bombo Erlin. Okay. So in terms of kung tsinelas or sapatos, siguro ma-coordinate na lang no aton sining mga learners kailangan mga ginikanan sa mga school principal nila as to kung ano no ang allow sa mga eskwelahan. But kung basihan naton ning DepEd order, nakabutang abi diri footwear is any no for both boys and girls. Oo. Laban na abid diri sir mailis sa sang uniform inibalang from kinder and then makadto na siya sa grade 1. Although subong sir iban nga mga grade level do pala reho man lang niya sir no, same color abi. Sa iba na dira do nag-diferensya lang niya sa palda nila. Nga lain ang do checkered bala, lain naman niya nga color. But ang blouse puti lang sila yatanan. Depende na siya sa school, no, kag gina-aprobahan man na siya Bombo Erlin sang school division offices nato, no, as to the color no sang mga uniforms ng aton sini nga mga learners based ini sa ilang eskwelahan. But still no, kung pwede mo pa man lang niya magamit ang old mo yung school uniform kag hindi pa man gid siya super daan gid no inang gision or hindi pa gid man siya that deteriorated, pwede mo gid sa gyapon masuksok no. It's only a matter na kung gusto gid sa atong siling nga mga ginikanan nga ma-sure no as to kung pwede pa bala gamiton ang inang mga school uniform. Ang atong siling nga mga teacher advisor, ang atong siling nga mga principal, bisan ganing atong siling nga mga division offices no are open for their inquiries no. Palapit lang sila no sa atong siling nga mga DepEd personnel agud sini no nga maklaruhan sila, kamagiyahan sila as to kung ang nagakadapat balay na siya nga susukon sa atong siling nga mga learners ang old uniforms nila. Willing gid kami sa DepEd nga magbulig sa aton sining mga ginikanan no as the guidance sa sining DepEd Order number 65 series of 2010. Importante sir, ang manunudlo amo na yan naga-uniform. Kami sa Department of Education, if I'm not mistaken no, ang ining previous na school year is ang ginhimo sini nga transition period in terms of personnel uniform no sang Department of Education. But come the next school year, both teaching and non-teaching personnel no sang Department of Education ang may prescribed na no nga uniform starting sa first day sang school year. That's going to be August 22. So ma-start na suksok ang tanan no, both teaching and non-teaching including us diri sa regional office sang prescribed sino nga DepEd uniform. May clothing allowance ka mo, sir, no? Yes, may ara na-release nata sang tinlikdan sini nga I think it's going to be the second quarter, mga month of April or May. If I'm not mistaken, March or April. So wala niya rason ng mga manunudlo nga hindi mag-uniform. Kahit ikaw na kaisa sa mga teachers bala ang mga why sila ya naga-uniform. So why na sila ya alibaya dira nga hindi magsuksok uniforme? Okay, provided no sang government sang aton sini nga central office may ara kita sang clothing allowance for both teaching and non-teaching nga kapos nagigaan gid sang 1 year kiti nag-change uniform no ang Department of Education nationwide for both teaching and non-teaching. May mga prescribed uniforms na kami sa non-teaching may ara man sa teaching personnel naton may ara man prescribed uniform sa ila. So gingaan 1 year, isa ka school year, amo ng school year 2021-2022, agud nga mga transition period. So kag nakabutang man dito no sa DepEd order nga once magabot na nung first day of school
sa school year 2022-2023, tanan sini nga mga personnel for both teaching and non-teaching ang dapat na makasuksok na sa prescribed uniform. Ang wala lang nadala sa nga order is ang those mga third level officials ng Department of Education. They are exempted from wearing the school uniform. Palareho na ni kamo sir uniform nationwide. Yes, palareho na siya uniform nationwide. Naka-prescribe dara ang uniform sang teaching kag non-teaching Mondays until Friday. Okay. Sir Hernani Escoliara Jr. sa Liwata. Sir, ano mabili niyo mga mensahe both sa mga estudyante, mga ginikanan, kag sa mga manunudlo kay 1 month na lang sir, masugod ng klase? Sa aton sila nga mga ginikanan, no, ang school year 2022-2023 ang is fast approaching, no, dahil lapit na lang ini siya. Kagang aton gani sini nga enrollment gani Bombo Erlin, ma-start ini siya no sa July 25 until August 22. So ti ang aton sini nga mga ginikanan, gin-encourage kin naton no ang inyo sini nga mga learners ipa-enroll na starting July 25 para hindi kita maginutok no sa mga aton sini nga mga eskwelahan, especially no nga yara pang risgo no sa COVID-19 sa aton sini nga palibot. So ti para ma-avoid naton ang pag-congest sa aton sini nga mga schools, ipa-enroll ninyo early no ang inyo sini nga mga kabataan. Coordinate lang kamo sa inyo sini nga mga school principal as to sa process flow sang enrollment no sa inyo sini nga mga buluthuan. So sa aton sini nga mga learners, ginatinguan kino sa Department of Education nga despite sini no nga miyara kang unprecedented educational scenario, still gina-provide naton no ang kalidad sini nga edukasyon sa inyo. Kag sa mga ginikanan naton, with the latest pronouncement of our Vice President and the DepEd Secretary, Sara Duterte Carpio, ang pag-wear no, sa school uniform is not required for this school year. So, dako ini siya nga bulig, especially those aton sa mga ginikanan, nga nagabatsyag sini sa kapigaduhon, dala sini no, sang nagakataas sini nga presyo sa mga basic commodities. So, tanan no ginatinguan sa Department of Education, nga ang tanan nga bata, no, halin sa pigado, asa sa may kaya, ang makakuha gino sa dekalidad sini nga edukasyon nga dapat mabato nila nagikan sinino sa ila sini nga Department of Education. With this, Sir Hernani Escoliara Jr., thank you gid sa time nimo diri sa amon sa Bombo Radio Bacolod. Sa liwat mayong aga, sir. Madamig na salamat kag mayong aga sa tanan. Maraming salamat kaya DepEd Public Information or DepEd Regional 6 Public Information Officer Mr. Hernani Escoliara Jr. Para nga timaydugang nga diri nga clarification kag pagpatag sa mga ginikanan kaya tikon na kaysa nandugo overreact kita bala no. Basahon tagidanay ko na din order sang Vice Presidente o kuna sang Tiglikom sang Department of Education. So, hindi required ang pagasuksok sa school uniform para sa mga estudyante. Pabor ini para sa mga ginikanan nga nagaproblema sa income subong kay it's either sa amay o kana sa iloy nadulaan sa nga trabaho because bangod sang COVID-19 pandemic wag po nakabalik sa normal ang inyong duty duty schedule kaya ti sang una isa lang kadlaw ang day off or duha abi dira way man niya problema abi sa gobyerno nga mga empleyado mo. Ang apektado diri ang yara sa may private nga sector and sobra pa ya sa duha isa ka adlaw ang ilang nga day off. Kay before ang pandemic isa man lang kadlaw ang day off sa private employees. O galing nga kaya ting iba na diri nga mga employer nagpatumba na sa 2 to 3 days. Iban nga mga empleyado amo nagyapon ang ilang trabaho subong. So isa laga ni kadlaw nga ni ka makatrabaho dako gid ang buhin sa imo nga sweldo. This time katuan naton ang mga manugtahi gidya mismo sang uniform. Kumusta man ang demand subong sang patahiay at the same time may pagsaka sa isukutan nila. Ano man nagadalantaw nila nga epekto sa sining ang epekto sang sining order ni Vice President Sara Duterte nga hindi gyapon required ang pagsuksok sang uniform para sa mga estudyante sa public schools. Sa private schools yati ang ilang gidadrayang nga protocol, ang ilang gidadrayang patakaran amo na ang sundon sa mga ginikanan kagasubong man sa mga estudyante. Direkta sa Central Market, Bombo Gracelyn Lobaton sa report. Kamin. Ma'am Berling, sir.
Grabe man monitor, grabe. Painay na yan, nagamay. Yes, nagapamatigid permit sir sa aton. Mamay. So, Sige. nagkita rin no sa Central Public Market, especially dire Marlene sa mga tailoring shops, no. Busy Kagsubong- na. Yes. Busy na, no? Oo, kita ta Marlene no kada tao di Tadin ikaw, ka compute gid sang ano nila, kada makina. Julius ne, ilagay ba ne? Julius, hindi Marlene. Tailoring Takiso. and dress shop. Takiso tailoring Oo. shop. Ma'am Marlene, Okay. Takiso. Sige. Yes, Ma'am Marlene. So, kamustahon ta? Ang ila sa na nga pwesto man. Kaya same time, angot naman sa siling topik ko ta regarding sa mga school uniforms, no? Sa tunga din siya, Grace din ang dampi. So, Ma'am Marlene, din na yun sa mga baligyaan, sa mga panakpot man, no? Okay. Mga bugasan man, Ma'am Marlene, kag mga Oo. isda. Dire. Sige, So, sige. So, Marlene, kaupod ta, no, si Sir Felix Takiso, ang master cutter, no, sa ining tailoring shop. Kagati, busy siya, Marlene, pero ready na siya magpahayag man sa iyang life, no, bilang isa ka tailor. So, good morning, sir. Kamusta? Good morning. Good morning, sir. Naga-ano man kami ate kung anong patakaran sang aton nga sekretary ti bagay man namon sundon kung anong kadapat ng makabulig man sa ginikana. Oh, Marlene, wala pa ako pamangkot, pero kapamatik sabi kagina. Balaan mo ginaya basta mga bumbo fans, bla? Yes, no, diretso pala sa pagambalaw. Pero sir, sini sa inyo din nga pwesto, kamusta man ang inyong pagpanahi dire? Okay man lang sa amon di bisan pandemic daw mga magyapong customer nga mga guard bisan yan lang ang mga uniform okay man lang kami. Okay. Tanan So, na, subong? no? Yes, over din. Ito kadamo na mga nagabilitay nga mga nagahang nga mga school uniforms na no, Grace, magagmay. Yes, ang mga my school uniforms, sir. Mga school uniform lang amon subong mga uniform ti kun namin mas natami kita ni kun wala tani na inquiry kay damo gid uniform gid. Pasalamat mo tani kami kun uniform gid man ang mga estudyante kay amo man lang amon nga subong nga makabayad sa amon mga kutangan man eh. Hindi man na exam si sir sa utang mo, Berlin. So, Wala ang ni tawa, sir, wala utang. yes. Wala tawo, wala utang. Yes, ako gay may utang ko. Sige, abe. Sa ano mga nagsugod, agad nga daw nagasaka ang demand nabe, ang nagapatahi. Sir, Nagdamo na. Nagsugod na sir ang demand saka damo na magpatay. Steady man lang kami sa price namon ma'am nagligad nga mga wala pa covid kay doon tindahan man namon nga pigado man subong. Ako man lang gyapon namon nga price. Mga pila man ang sukot di sa usual nga galapatahi diri. Mga subong amon nga set uniform. 600 pesos. Set na namon uniform. Pila. 600 pesos so Marine sa set, isa ka set. Oh, pero ilan ng tela? Hindi. Pero ang tela sir inyo ni. Hindi labor lang kami. Labor. Oo. When we say isa ka set, blouse and skirt. Blouse and skirt, sir. Pants and polo, ganun. Oo. Blouse and skirt or blouse and polo, ang Japon ang sukot, 600 pesos. Two pieces, 600. Yes, 2 pieces from Merlin. Isa ka set, 600 pesos. Mahal naman dali, no? Ganit. Pero sa wala pa pandemic, amo na nga daan, sir. Okay. So, ari, Regardless ina siya sang size. regardless ang size, sir. Ano lang sa free size na natin. Bali kon bata mga 500 to 450. Muna na amon nga. Sa bata lang kamo sa bata. Pa mga adult na amon na price. Oo. Sir, ano nga size ang adult? Amo na. Okay, mo Arlene, sa bata, nubo ya, ilang nga presyo. No? Okay. Kung adult, regardless of size, pay amon Japon 600 pesos. Okay. So, sir, ang mga ari diri subong kalabanan, iya naka estudyante o kon teacher? Estudyante na sa mga sanan. Mga naka-hanger. College student. College student. Iya kay mga Yuno, Lasal. Okay. So, ang iban diri nga nagapatahi, mga ano ba sila?
Mga kalabanan, mga estudyante mo lang. So, Nakita ko di ba Berlin, iya ka security guard mo. So, muna, iya ka teacher, yeah, meron man. mga teachers mo, may Basta may design lang sila. Yes, Berlin. Basta may design lang sila, regardless kung ano nga profession, tahion na nila ya. Basta sir, may gatag sa mga design. may mga design lang sila. May mga design, mamusun ba? Pila man ka adlaw, sir, makuha. 1 week lang mo allowance, mga 1 week, 10 days. Kung magbulyom na dito, mga tag 2 weeks. Mga guidance nga allowance. Kasi compared to sa nagligad, no, nga amo ni bala aton nga Secretary of Education be nagambal nga hindi man gid required ang pagsuksok ng uniform, no, pero sa mga may kaya or may uniform ya, okay good. Sa mga private basta may uniform naman sila. Ang inyo sa nga kita may apektuhan Epektado gid mga public daw hindi makapatay mo, mga kalabanan guro ti. Asahan na mo no, mula mga private lang. Basta nagligad sang hindi ni requirement or wala pa ni no. Damo may kapatay diri sa inyo. Damo gid kami di obra tanan, halos tanan nga mga tilo. Nabinagid kung nag-abri klase. Mag-abri klase ti loaded kami tanan di. Amo mo lang namon pasalamatan mabri klase mo. Pila diri ang nagapanahi sa imo nga tailoring shop. Bali anom kami di. Ani pamilya ka mo ni kung may ara diri nga hindi pamilya. Hindi nga isali sa una iti. Dodogay na ginasasamo niya nga tawo. Damo sa amin tawo. Sinupod mo sa family members or sa family mo? Ko tapos manghod ko, asawa ko. Si Julius na yan, tatay niya na. Si Sir Julius, tatay mo na? Hindi, bali Felix tatay ko niya. Bali Julius lang. Alay na yung shop. Alay na yan siya. Pausos na yun, nakita ko gali. So ano na sila yabang mo, Grace? Takiso? Takiso, Bamba Erlin. Tailoring shop? Yes. Okay. So kung blouse lang ipatahi mo, pila na iya? Kung blouse lang, sir, ang ipatahi ko. 300. Half of the price. Okay. And then, kung pants naman, 300 man. Oo, Bamba Erlin. Aha. Anong kalabanan ng mga nagapatahi subong, yun nga sa mga private schools? Ang kalabanan subong, sir, mga private schools gidang nagapatahi. Mga private, mga Yuno, Sensco, mga muna nagapatay sa amon subong. Riverside, STI, mga private. May ari na diri nakapatahi nga halin niya sa public school, abe. The work ko idea, mama. Pero halos mo lang nakapatay sa akon, puro mo lang private. Private. Okay. Mga salon ni nagasugod nga daw nagdamo naman nabi mga nagapatahi Marso, Mayo pa, June, ano? Mga ano nga bulan, sir, nagsugod nga nagadamo patahi sa mga estudyante? Hindi man lang monthly, ma'am. Ini nga man. Sa June ya? Huwag pa, ma'am. This July lang, Berlin. Sinilang gid. Mga 2 weeks after. 2 weeks na. Oo. Kaya na-announce namin ng August 22 masugod mo. Yes, Berlin. Sa So, isa may masuki ka mo? Ang mga suki na mo nito, amo ni kapatay temprano. Okay. Yes, Berlin. Sa isa kadlaw mga pila maubos pa matapos sabi nila. Sa isa ka adlaw, sir, pila man ang maubos tahi? Depende man May ara mga tag tatlo ka terno. Makapagawa man kami sa isa ka adlaw 15 ka terno. Okay, 15 times 600 Berlin. Wala labanan, isa na kaset. Oo. Anong sila nga daan mo? Gani, oo. So, may komisyon na sila per set or anong ila dira nga sweldohanay? Anong sweldohanay nyo, sir? Bali adlawan lang. Adlawan. Kung pilaya kung manong lang ang bayad. Adlawan sila, Berlin. Okay. So bentahan na gani kay Tikon na kaysa may adlaw nga daw na may nagapatahi pero may adlaw gina nga daw why gid aday customer. Mayara man sa adlaw nga wala gid kamo customer, sir. Sa nagligad, wala gid kami nga adlaw mga pandemic, gapuli kami 20, 30. O wala. Subong gid lang pasalamat namon kay mabalik na ang klase. Namon ginapasalamatan naman kaya magdao mo namon obra. Kaya daw uhaw man kami sa panahe 3 years. Pero di ka years inyo tailoring shop? 22 years. 22 years. Amo lang gininyo bread and butter. Grabe. Kaling sa lulo na ni. Oo. Okay. Ayo. So, gintunan gina nila. I mean nag-eskwela gina sila panahe. Ano ni sir, ginton anyo gid nag-eskwela ka pa na. Bali gintudo na kami kaya nga akon nagtudlo sa akon akong tatay. Uwi na nagkuan asa lulo. Do family na gid kami tanan nga tailor. Oo. Okay. From the family gali ni Berlin. Electric na da Bombo Grace. Electric na sa sir no? Oo, electric siya Berlin. Pila ka bilog?
Anom tanan. Tikon ang brown out ginagamit. abi. Gapahuway man sila, Why sila sang do manual ng makina? Wala ka mo sang manual nga makina, sir. Buhay na? Buhay na ng manual. Wala na. Zero Bomberlin sa manual nga makina. Mga manual nga makina, subong na lamisa na lang sa mga kalanaan na Bobo Grace. Actually, may ara kami sa balay Bomberlin. Oo. Hmm. So, sige lang ano mga estimate abi ni sir nga peak gid sang pagpatahi? Mga sir, estimate mo nga peak kids ang pagpatahi, sir. Mga 1 month after klase. Amo ginang fix ginamon nga damo gid ba. 1 month before or after? 1 month after klase. Oo. Nga ang 1 month after how? klase. Nga ako na after, sir. Titi daw damo nagbalaga bully mga damo naka-enroll daw damo nabla naka na maka-uniform na gid. Okay. Oo. Hindi gali ang weeks before, no? Kundi after. Yes, after iya Bomberlin, no? Amo na consider yang peak kid sa papatahi pala sa mga utod ta. Sigurado na ganda nga estudyante na ganda mo. So kung August 22, mga September dira gid na iya ang nagahimugasa gid kumbaga. Okay, kung August Bomberlin dala pa na sa Tiempo Merto or I mean, Tikiliwe bala. No? Wala pa money. Ano ang maximum nga ginapatay isang isa ka parent abi dira? Anong maximum nga ginapatay isang isa ka ginikanan, sir? Tatlo kasi duwa usually nga ginapatay. Matatlo, duwa Bomberlin. Kung isa ka naman, wala ka bulus-bulusan. Mugid Sige. Anyway, kung na may dawa-dawa dara mga ginikanan, so pwede gid sila yang makapatahi. Nami gimanabi ako na ka-uniform mo. Sino ga interviewin naton liwat pa mo, Grace? Yes, Bomberlin. Si Sir Frack, sino ganito? Si Sir Felix. Felix. Sir Felix, thank you Junior? again. Bali kung mag-sample 3 set, wala discount. Ay, gatag man ko discount mga tag 100. Oo. Tiyadi pa man na. Oo. Di pa man sa atong mga kauturan ng Bomberlin, makatipid sila or maka-less sila sa ilabalayaran. Okay. Mahal mo galing mo patahin, no, Grace? Gani, Bomberlin. Mailan ka na ako gaskwila. Preparahin na mo yung pailiskwilahon. Gay pa to. Madrawing pa ko Mama Grace, thank you, Gid. At least mayroon sang idea, mga kotora na to na kung magpatahin sila dara sa may Central Market. Tika mahal gali, amo na nga may rason gini si Vice President Sara Duterte kung sa bagay, tisubong may nagiman barato mo. Oo. May rason gid ang hindi lang nga na pag-require ang pagsuksok ang mandatory gid ba na ang school uniform para sa mga estudyante. Kung makasarang ka may uniforme na bata mo, so pasuksokon mo uniform. Pero kung waay pa kag alang-alang sa budget pa eskwelahan, lang importante nga presentable lang iya ginang suksok kag hindi man balang galamugo. Merlin, kay maabot gining tiyempo, no? Mabalik man ang normal or sa ang tanan sa normal ba lang nga maka-uniform tanan ng mga kabataan. Subong alang-alang pagit sa budget. Ang manang na-consider man. Mama Grace, thank you, Gid. Yes, Merlin, live today sa Central Public Market. Ano si Mama Grace and labat nag-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo! Maraming salamat na kaya Bombo Grace Lim Nalabaton na direkta dara sa Maya Bacolod Central Market. Maya gagalida sa mga listeners na nato na sa Maya Mercado. Kaya subong nga mo naging isa sa ginabantayan nato nilabi na nga may rasang announcement si Vice President kagad subong man DepEd Secretary Sara Duterte pabor ini para sa mga ginikanan na nga hindi lang nga mag siling mga problema kagida bala sa inuga patahi imodera syempre una bakal kagida na tela abo ni dalon ni modera sa may mga tailoring shop and then ang design natin dala mo man amo na ilogon lang ina nila. Tika mahal man nga daan sang bayad 600 pesos ang set kun blouse lang abi ang imong ipatahi 300 ang imong bayaran kun pants 300 man ang labor.
sa subong nga daan ng susuway sang may nagawaay sang Pilipino siguro nga way nagareklamo magluwas ang sa mga tuman nga ka mga manggaran mga manggarano na gid nga tiway na sila yan nagaproblema pero kada isa sa aton may nagidya problema ilabi na kon nagasaka ang presyo sang nagapanguna nga mga balaklon ang klase magasugod Agosto 22 so wadugang naman din nga pala sa na para sa mga ginikanan. Although what is syempre kung ikaw parent or parents kamudera expected na niyang amugin na yung mga galastuhan. Ang pagkaon na syempre mga basic needs ng mga kabataan o kung sa inyo dara yung mga estudyante and ginadugang nga gini ang gasto sa eskwelahan. Amo na gani nga kung kaysa ang mga kabataan o mga estudyante balaba sok mala. Kagi ka na, Bombo Harold? Isa lang balay mo yung uniform. Ito may mga ginikanan nga mga nagasiling nga timayo gidya ko mayarasa nga uniform kaya di bala mabalaan nga sulit-sulit ang imong nga bata daw, sok-sok. Kung duha man na mas mayo man na kaya ang sok-sok niya Lunes, labhan pagkahapon, may another set na siya para sa Martes. Pagka Martes ang hapon, ang ginsok-sok niya sang Lunes na labhan na, pwede niya naman masok-sok kapag ka Martes, yun ang alternate lang bala. Timayo gida ina. So sa inyo dira sa mga parents, kung may uniform ang inyong mga kabataan, mas mayo gidya, kung wala pa uniform, amat-amatan talang. Way manabi nagambala diring Vice Presidente aton sa nga DepEd Secretary nga hasta matapos ang school year 2022-2023 hindi na mag-uniform ang mga kabataan. So hindi lang siya required. Pero kung makasara nga kaya kag medyo nag-okay na binadra pagka Desyembre may nabato na ka na 13th month pay mo, bakli na uniform ang imong nga bata. Kay lain giman ang feeling, no? Di ba la? Plus pangadaan nga mayara discount niya sa pagsakayan nila sa mga jeep. Kung na kaysa mga jeepney drivers, hindi mo magataga discount sa estudyante kung may naka-uniform. Tibentaha man kung ikaw ang naka-uniform. At least, hindi mo na kinanglan niya nga mag-puis pa ka mo draya sa nga driver. Kaya pagkakita na sang imo nga uniforme, bastante na inang-approve ang student tagagidman nga maka-avail isang discount. For example, siyang mamasahe subong, so pulo lang imo yung pamasahe. Bentaha man para sa mga jeepney drivers kung mayara klase, kasi syempre nagadamo man ang mga pasahero mo. Anyway, ang importante lang nga mag-alam ang mga estudyante. Sa mga ginikanan na kamo yan, tinakatansya naman ang kamo, ngayon ninyo pagpasuksukon ng mga kabataan ninyong halin bala sa pagtulog nila. Amo ba ng susukon nila pag-report sa klase, do ka bahol naman na iya. Ang bata antes na maghalin sa balay, ginapaliguan na gina sa mga ginikanan. O kung kabalo na yaman siya maghimo sa siyang iya kaugalingon, siya naman lang matumato, dara paligo ka magilis, pero siyempre ginalantaw gitanay sa ginikanan kung gusto. Ilabi na kung ikaw balang iloy, gina make sure mo gina gwapa, imo bata ka gwapo. No? Sa mga mothers. And naplansya ang ilabayo. Kung kulang-kulang agidara, and then masuksok ka sila civilian, mas mayo man niya gani. Kung para sa inyo, mas makatipid ka mo kung nagasuksok ka sa uniforme. So, watag sa aton, may mga desisyon na naman. Nadara ka mo naman yung nakaibalo kung ano ang inyong kaya. Ang importante lang nga din mga manunodlo, amo gina nag-school, nag-uniform. Amo na lang reminder sa inyo sa DepEd Region 6. Kaya kung na kaysa, doon mo ma-distinguish, sino na ding maestra, sino na ding maestro, sino na ding estudyante man. Ilabi na kung sa high school, balayang dalago ng mga estudyante. Di syempre sa elementary, do ka jutay, malang na doon nagkauna sila bala sa edad nila. Diba, distinguish mo ginadra mo na yung maestra, mo na yung maestro. Pero kung hatagan naman kamo sa ligwa kag may clothing allowance, may uniform allowance man lang mga personal sa Department of Education,
may nakaprescribe gidya nga uniform nga mo gading suksukon halin sa Lunes sa Biyernes tiwag gidya balibad dira mga manunudlo hindi magasuksok sa uniforme. Importante kada diri nga kuha na pagini ayuho na pagini pagtudlo sa mga kabataan. Kay regardless na iya kung nakasuksok sila uniforme o kung wala, importante presenta sila. Kaya kung nakaisa may estudyante nga puwerteng pabalansya sa iyang iloy paggali na sa balay. Daw laban na pagani ang ligoy sang sa pamati. 7 minutos ang nabilin antes ang alas 9 sa aga. Pagbalikan naton dahil kita sa Zona Serye sa pagbantay naton sa State of the Nation Address ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa Lunes na ulihing adlaw sa Lunes sa sa kabulan na sa Hulyo. Amo niya nakasaada sa aton nga 1987 Philippine Constitution nga maga-deliver sang report sa mga pumuluyong Pilipinhon ang aton nga presidente. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Luyag mo bala nga buligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok
guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound ginagamit sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas ni ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatay
nabatihan sang kadamaan. Wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tuga sang balhas kag bacteria. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga health
healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Nakaligad sa taknang alasan wada sa aga. Pabalikan na sa atong pagkapangalaga na diri sa palatunturan bumuhanay big time. Pila ka adlaw banwa antas ang unang State of the Nation na address ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Siya ang nag-imbitar sa aton nga mga Pilipino nga magpamati sa Hulyo 25 sa iyang pag-deliver sang SONA. Kaya diri gidarahuman naton nga pagdiskusyonan sang presidente or iga-discuss ang presidente ang iyang mga key policies and priorities bilang ika-17 Chief Executive sang Republika sang Pilipinas. Sa pahayag sang presidente, ginhambal niya diri to quote President Bongbong Marcos, nalalapit na ang ating pinakaunang State of the Nation address. Samahan niyo po ako at pakinggan ang estado ng ating bansa at ang mga plano at mithiin natin bilang isang sambayanan para sa mga susunod na taon. Kaya kulang-kulang isa ka bulan, halin sa nagpungko sa pwesto si President Ferdinand Bongbong Marcos, siya ang mag-deliver sang SONA sa batasang pambansa kadungan sang joint session sang aton nga Kongreso, sang Senado kag sang Kamara de Representantes. Ginalauman banwa nga isa-isahon iga-enumerate sang presidente ang iyang mga priority bills hingyoon sa Kongreso, ipasar ining nasambit nga mga hagna nga magabulig sa Marcos administration nga ipatuman ang ining nasambit nga mga programa. Kahapon ginpahayag na diri sang Kongreso nga hatagan nila sang atensyon ang ining mga priority bills sang bag-ong presidente. Siya ang magapresentar man sa mga detalye sang medium-term fiscal framework sa ato na gobyerno kag ang ginalantaw diri nga budget deficit dapat buhinan, i-promote ang fiscal sustainability kag paghatag sang ligwa sa pagtubo kag pagbangon sang aton ekonomiya. Si Finance Secretary Benjamin Diokno nagpahayag ang framework iga-implementar ini sa duha ka mga stages sa bilog nga termino sang presidente. Nalaki pa diri sa mga goal nga gintalana para sa aton economy, sa mga strategy ni para sa ekonomiya patubuon sang 6.5 to 7.5% subong nga 2022. Sa 2023 to 2028, dapat nga malabot naton ang economic growth of 6.5 to 8%. Ginatuyo man sang gobyerno ang pag-reduce sang poverty incidence to 5% to 9% rather. Ma-reduce ang poverty incidence to 9% sa pagtapos sang termino ni President Bongbong Marcos. Kaya kung balikan na rin sa termino ni President Rodrigo Duterte, ang iyang administrasyon na manage niyang mapanubo ang poverty incidence from 23.5% in 2015 to 16.7% before the COVID-19 pandemic. Abisar pa nga ti may mga kauturan ng kita nga mga nagreklamo nga tipigado managyapon. May iba naman yang nakakita sa mga opportunity. Kaging gamitan nila, especially sa COVID-19 pandemic, nga bisan na pang gina-eksperyansya na to ng ining health crisis. Mayara man niya gyapon sang maayong oportunidad para sa iban. Ang economic managers, ginalantaw man nila ma-reduce ang debt to gross domestic product ratio. Mapanubo, banwa ang utang sang Pilipinas from 63.5%, grabe nagaling atong utang, no?
63.5% of the gross domestic product equivalent ini sa aton utang or ang national debt sang gobyerno sang Pilipinas equivalent na sa 63.5% of our gross domestic product. For example, labi, sa 10,000 mo, ang 6,350 pesos utang mo. Amo na ang layman's term para sinadira banwa. Ang aton nga debt to gross domestic product ratio subong is 63.5%. Sa liwat, kung ang imong income, imong nga gross domestic product is 10,000, ang utang nimo 6,350 gid. Ang bilin sa imo, pila na lang? 3,650. May meaning, mas dako ang imuutang sa mabilin sa imo. Sa first quarter sang 2022, himuon na lang nga 60% by 2025. O, ate, sa muhin-muhinan man siya, no? Kaya dapat dira lang kita kutob sila eh. Kung pwede pa lang nga gani nga hindi kita maglapaw, guro 50% sang gross domestic product naton mas maayo pagid. Meaning, sa 10,000 nimo nga income, 5,000 ang imo utang. Mas maayo pagid ko sa 10,000 mo nga income, 3,000 ang imo utang. At least mabuhi-buhi kagid. Nagpangako man na rin si President Bongbong Marcos to make agriculture his highest priority. Kay kinanglanon naton ang agricultural sector para nga mayara kita sang mabakod nga ekonomiya. Kay subong nga siya ang nagapanguna sa may agriculture department. Nagmando diri sa mga hensya sang gobyerno or sining Department of Agriculture pataasan pa ang food production. Dapat mayara kita sa multi-year plan para nga ma-construct ang value chain sang Pilipinas. Kama-address nato ng ining food crisis nga ginalantaw nga mag-apekto sa next 2 quarter sang tuig 2022. Aton sa mga local officials mayatag sa man ka mga expectation para sa unang sona ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Kay isa ginusubong sa dapat tatagan sa Indalupangod banwa ang aton nga rice production, corn, subong man livestock, and then mapabili na sa nga gobyerno nga affordable lang gid ang presyo sa mga nagapanguna nga mga balaklon. Ilabi na gid sa nga pagkaon, and then bakal na to na syempre sa groceries, sa merkado, and then sa supermarket. Kabisan magdughang pa nga sweldo, walang balaklon, so sa pagkamahal, hindi mo man gyapon matiyagano, hindi mo man gyapon matyagan nga nagsaka ang imong nga sweldo, so kakulaw sang kwarta, bala, kadasig lang maubos. So mga buhinan mo lang niya 50 ang isa mong kalibo, dugay-dugay, why na no? Mas yun doon natulog ka isa ko kalibo man. Mag-groceries ka subong, isa mong kalibo, doon nga gani mabugatan. Ang imong siguro ang large na bala nga plastic sa mga supermarket, doon nga gani mapuno, siguro dasta ka lang yan sa medium. Ano expectation na rin ni Vice Governor Jeffrey Ferrer, Bombo Dennis Rubica sa report. Come in. Bombo Lino, ginalauman ko ni Vice Governor Jeffrey Ferrer nga sa mabot nga Hulyo 25 sa sining State of the Nation Address ni Presidente Bongbong Marcos nga diri no igaladlad kung igapatpat no ni Presidente BBM ang iya sining plano no para iya sa first year or for the first 3 years no sa iya sining administrasyon Bombo Erlin no kalakit na diri sa kay Vice Governor Jeffrey Ferrer. Of course, number 1 ang pagpabangon kag pagpatinad kuno sa aton ekonomiya, ang pagpasanyog sa aton sa ni agrikultura. Nakutunambal mo kay nati ni tigid subong mapadako ang aton nga food production. Sa idalo mismo sa pagpumuno karon Department of Agriculture ni Presidente DDM. Of course, ang sabahin sa peace and order
Bombo Dennis. Yes. Ang balatong subong tag 250, no? Sa Isa ka una, bilog. sa kalaba na piso, tuloy pang bakal. Amo gani, why pag gani yung piso? Subong ya, 5 mo, 2 ka bilog. Oo, sa una yung bugkos na Bomberlin, no? Oo. Sa kabugkos, 5 pesos, damo-damo na. Pwede mo na sa kabugkos, malakot sa imong laswa. Subong niya, isa ka bugkos guro, may 3 bilog, 4 bilog, 10 pesos. Kamahal kay Bomberlin. Sa mo ba ekonomiya, peace and order, of course, ang aton sining padayon pangyapon nga programa, kampanya naton against pandemya, no? Sa COVID-19, di ba walanta, nagligad nga inadlaw si Presidente BBM, nagpanawagan, pumuluyo nga magpa-booster, magpabakuna, kay nagpa-Steven Chagani, Bombo Arlene, ha? So, less than a month, no? Before siya nga after nga nagpungko siya as Presidente sa Republika sa Pilipinas, no? So, damo pagid nga mga bagay, no? Ginalauman niya, pinapabot ni Vice Governor Jeffrey Ferrer nga iga-padpatya, no? Sa iya sining sunak, hindi pa man siya hadlad sa iya nga accomplishment, kaya less than a month pa man lang siya, no? Sa pwesto, no? Kag in part ya sa probinsya, kaya bala ito mabuberlin, do halos na nga mga kandidato ginagadro sa probinsya, may mga gain promisa. Sa part ni Vice Governor, nga ti mga promisa sa ito. Once lang, no? Nakakadto dere mo Dennis, no? Once? Yes, pag Grand Rally lang gid nila. Pero before sina, may mga pag-isturanay naman, may mga pag-konsulta sa halos na nga sektor dere sa probinsya. At isa dito sa mga premisa man ni Presidente BBM, no? During siyang kampanya, ang pagsuporta sa bayan sa aton na duso ng ibalik ang Negros Island region. Ang ining mga ito ay mga big time nga mga infra project kapag maintaining Guimaras o Panay Guimaras Negros Bridge. Ang mga agriculture program kag sa bayan sa edukasyon. So sunod kay Vice Governor Ferrer nga ini nga mga gipromisa sadto ni Presidente BBM during campaign period, no? Nagalaam gid siya nga matagaan gid pantamod, no? Kay nga tanan nga mga gina-commit sa presidente o kon commit ni BBM before pa man siya nag-presidente during election, iya ginalista man niya mo, butang man niya sa listahan niya. Para at least in kaso matalopang dan, no? Kahit naglaom si Vice Governor Jeffrey Ferrer nga ining mga gain promises in santo in due time, no? Matagaan gini sa nga bulig ug patamod sa national government. Bombo Arlene. Ang sa maya Negros Island region na Bombo Dennis, mas mayo ina para safe gid bala through a Republic Act. Kay kadelikado kon executive order, ang executive order sang subong administration, sang subong nga presidente, pwede lang gid ma-repeal sang next president. Unlike ya kun Republic Act nga kalawig pa ya bala sang legislative procedure nga labayan na niya kun kay makakuha number, so hindi mo na iya mapasar. Unlike ya diri sa may executive order, isa lang kapirma sa presidente, okay na mo. Para safe kita dire kag sigurado na gid bala, no? Yes. Imuuna lang abi nga akta republika. Actually, Bomberlin, sa mga nagligad daw dumanta last 2 weeks, no? May ara na mismo de sa aton nga mga kongresista sa Negros Occidental kag Negros Oriental, daw ang author gini si 3rd District Congressman Francis Kiko Benitez, nga nagduso sining sa kahagna, no? Nga permado sa nga 7 ka mga kongresista diri sa Negros Occidental, included ang City Bacolod, 3 ka mga kongresista sa Negros Oriental nga nagaduso, no? Sining pag buhi liwat sa Negros Island region, no? Sa bill to nila ning mga congressman daw dala to Bombo Aileen ang probinsya sang Siquijor, no? Pero si 2nd District Congressman Sir Di Marañon, dumay separado to siya nga bilagin file una
nga regarding man sa Negros Island region pagbuhi pero daw kuan lang to ya oriental occidental lang no included siya nga bill no puti niya in due time ma-consolidate mo lang na dito sa Kongreso angot sining liwat po daw dako sa mga previous nga pag-interview sa mga provincial officials naton kay Governor Lacson kag sa iban pa no dako gid ang ila pagpati nga mabuhi na niliwat no ining Negros Island region kay of course ang suporta sa national officials kag mismong duso naton diri sa Idalom no nga amo na niya ti ipayega agi na sa Republic Act no kay ti pero galing kay Bumbarlen ti kon Republic Act malawig-lawig paning debate hay man to kag kombate iya sa Kongreso. Pero sigurado gid ya mo Dennis. Yes. Sakto na no. Kay ti nga tontong pag-create 2017 no pag-create siyang NIR at 2015 no pag executive order 2017 gali Bumbarli kay 2 years in exist no 2015 Hindi pagpungko ni President Duterte gibungkag niya dayon 2016. Okay, sakto na no pagi man sa ka-EO executive order man at daw mo na nakadali bala no kung to executive order daw mo na nakadasig no pero kung ipagi mo sa Akta Republika tod ba daw ang proseso pero ti at least sigurado no kay ti aprobado no sa aton nga mga kongresista galit mo lang na ibalawig-lawig lang debate pero ti kon halos tanan dira sa ibabaw sa Kamara sa Kongreso kung suportado mo na yung Bumbarli ning duso wala mo na yung problema hindi na guro maglawig itlaktuig asun mas mayo no? Kahit may Bumbarli ko na saad sa Republic Act kahit nadala na diri ang appropriation no dala siya sa national budget no kung matukod taliwat is another region sa pungsod no Bumbarli no at least makuan siya mabudgetan for the next year no kung matapos sabi subong ni natuwig so pag pasada by October sa national budget madala na siya no nga mabudgetan for next year kung maproban subong ato Bumbarli so mo gini ang mga prioridad nga mo man Santos nato promisa ni BBM nga ginalawan no sa atong opisyalis sa probinsya Governor o Vice Governor Ferrer nga matagaan gid sa Talapangod matagaan sa Bulig kag maduso man mismo ni Presidente Bongbong Marcos. Pamatian ta ang porsyon sa pagpayag ni Vice Governor Jeffrey Ferrer. Well, expectation tayo that is the first maybe 100 days or the first SONA more on projection, planning, vision siguro hindi man siya ka-reporting kaya first day na first SONA ya so kung anong himuon niya for the next 3 years 360 days well ang promise ya ara ginay amo na ang that's part of their campaign nga kung ano man ang concern ni every provinces ginajot down niya man especially nga kung anong gusto tadi NIR ang bridge ang infra related project sa education so ari na di ang plano and especially sa agriculture Bombo Erlin, no? Sa agriculture, pero teka, mahal nga abono. Muna kasi, hindi ka na matingala kung mahal ang aton mga produkto sa agrikultura kahit sa mga farm inputs palang daan. Sakto na, fertilizer, tumanak mahal. No? May mga pesticide pa. 3,000. Suste lalam na karon di baylol na si mga muhuman naton sa manubong ang presyo kunti sa bagay ni Bumbarli guro ni mga gagmay naton nga mga nguma daw halos break even naman lang sa ilang produksyon no importante lang humay 600 tsak daw terrible nga importante hindi sila malugi no balik-balik lang kapital production gamay-gamay naging lang ni ang kaporsyento guro mabalik sa aton nga mga manguma no sa ilang mga production sa agrikultura kay takto na halos tanan nga mga inputs
tuman kamahal, no? Pero tiyan mo na Japon, no? Ang binalawman nga mangin prioridad ni Presidente BBM nga ipatpat siya, no? Sumabot niya nga State of the Nation address, no? Sa July 25, Bombo Erling. Sa piyakabahin, may maning nga balita para sa Tonawa. Vice Gob. Si Vice Gob na ilihel bilang Vice President sa League of the Vice Governor of the Philippines. No? Ini Bombo Erling ginapatigaw ng pinigay sa itong tinalikdan 3 days ago sa ginapatigaw nga ika-88 na National Assembly and Election of Officer sa League of Vice Governors of the Philippines. Ito ni giniwat Bombo Erling sa Maykuan, Sofitel Philippine Plaza sa Manila. Isa dito sa nangyayin bisita nila, of course, si DILG Secretary, no? Binhor Abalos. Pila pa ka mga national officials, no? Sa sining ilang pag tililipon. So dito man pilian si Attorney Catherine Siegapay sa probinsya sa Laguna bilang presidente, no? So ang Vice President, Vice Governor Jeffrey Ferrer, kag of course nila sining Chairman of the Board, si Attorney Ronaldo M. Tiempo, no? Sa probinsya sa Aklan, no? So no kay Vice Gov Jeffrey Ferrer nget idugang naman ning trabaho para sa akon, ha? Especially nga gin-assign siya ako no Bombo Erling ang Ways and Means. Ngati ano but silingod ang trabaho to sa Ways and Means. Ngati ako naman ni mangita sa mga problema sa mga pagpangita sa mga suporta, ha? Para iya sa League of the Vice Governor of the Philippines, Bombo Erling. Kaga sila to kuno pagsapol ni DLG Secretary Binhor Abalos. At nga ti sigapon araman ako naging commitment to ni Interior Secretary Abalos. Nga ti padayon man nga pagtutok, no? Especially pagpangbisita sa mga LGUs, no? Sa aton kapulisan, no? Para enhance pagid ang nanutuhay nga mga programa. Liwat si Vice Governor Jeffrey Ferrer. Especially that you are the Vice President for Ways and Means. Mangita pundo para sa league. Amo na ang obrada. So you're gonna be the team to ask resources or find ways, especially sa Congress kag sa Senate. Way man problema sa Congress kay ang palabuton tang Speaker of the House very close man sa akon kag mga kilala man ng mga congressmen to help the Vice Governors League of the Philippines. Well, he has this plan and subong ani sa ako na siya galibot sa bilog Pilipinas kadto sa mga LGUs, ma-meet sa mga LGUs and then sa mga PNP regional directors. Bombo Erling, no, matong nga malipot lang pagpahig ni Vice Governor Jeffrey Ferrer lang pagpungko niya karon as Vice President, no, sa League of the Vice Governor of the Philippines. Bombo Erling. Sige. Sa manang pila ka mga balita gikan sa Kapitolyo Provincial, ini si Bombo Dennis Rubica para sa Pabansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Dennis Rubica. Patayan din nato ng sona sang presidente kung kinalusuman niya ni Senator Robin Padilla nga dapat ang mga dokumento sa mga opisina sa gobyerno in Filipino language para nga mas labing maintindihan na sa mga Pilipino. Mas mayo pagiding sona sa presidente in Filipino, no? Para nga matutukan na sa tanan na kahit ikaw na kaysa in English bala gato ka ng radyo pero duway ka man nagatuto ka doon ikakaintindi. Ay nang hapos sa gidya intindihon na kung sa Filipino language bala ang State of the Nation address. Kaya bisan ginabantayan ini isang international community, mayroon man nagyapon nga transcript in kwan mo in English. So, ang report sang presidente, report niya gidya sa tanan nga mga Pilipino, ano nang estado sang aton nga pungsod sa tinalikdan nga mga tinuig.
ng Estado subong kag ano ang plano para sa palaabuton ng mga tinuig. So amo na ang gusto naton nga watian abas mayo gidya kun tanan kita nga mga Pilipino ang makaintindi sang ginareporta sa aton. Kaya kung in English ay naman nato na sinimaripod na manigar nga mayara sang population ng aton sa nga pungsod nga nubo ang educational attainment. So kabudlaya para sa ilang magintindi. So dapat ang SONA sa nga presidente maintindihan sang kalabanan. Kung maintindihan sang tanan mas mayo pagigani o kung tanan makaintindi mas mayo pagid. Ang mga senador ginanticipate nila ang SONA ni President Bongbong Marcos magpresentar sang klaro nga roadmap kung paano i-address ang iyang administrasyon ang mga challenges nga ginatubang subong sa aton nga pungsod. Si Senator J.V. Ejercito, in fairness kay Senator J.V., no may sense gani siya, no? May ibugag gid lang klase senador. May natang kilala yung senador yung pati ang isabat niya, ginbasa niya lang niya sa ginatag man niya sa manog interview. Ano man. Sige, si Senator J.V. Ejercito na-express nga si President Bongbong Marcos mag-detalya sa iyang mga plano tuhoy sa economic recovery kag pandemic response para sa pungsod. Kay kinanglanon nga mayaragid sang plano nga magabalance ang need to protect our people from the current and future pandemic and the urgency of reviving our economy sa kadako nga utang, external pressure, and then ang ining inflation. So meaning aminado ang mga senador mismo nga medyo apektado gid ni gani medyo bat naglumpiga gid ang aton ekonomiya. Amo na kinanglan makabangon o kay do nakadasma gid ang aton ekonomiya. So kinanglan nga magabangon kag hatagan sang igtalupangod ang Universal Healthcare Law kag author syempre ni Ejercito. Si Senator Nancy Binay siling niya kinanglan ma-mention man diri sang presidente kung paano niya iga-caution ang epekto sang nagasaka nga presyo sang produktong petrolyo kag iya nga economic roadmap para sa next 6 years. Si Senator Robin Padilla, siya excited ko yung mamati sa SONA. Ilabi na subong nga ti ako ng isa ka senador. Amo na nambal ni Senator Robin. I'm excited to what President Marcos will say because when we were campaigning, he always said he would continue the good programs of Duterte. Excited na ko mamati. Ang isa naman subong sa kinaduso ni Senator Robin Padilla, ang ni mga dokumento mula sa opisina sa gobyerno dapat in Filipino do kabudlay managaling. Hindi naton sila malipod manigan ako na kaisa mas napusan pagka tayo magintindi sa English, no? Sa Filipino, ilabi na ako medyo madalo, mabala? Kung sa mga dokumento na guro sa korte do kabudlay guro senator nga mag-Filipino na sila paano mo nabi mga reclusion perpetua, mga ano pa ginang mga kwanada. Ano ba gina mga legal terms? Wala mga legal terms. Hindi mo na sila makuan mo. Hindi mo na sila ma-translate. Bala? Pero siguro namin niya man natin kung hindi ma-translate. So ipabilin lang niya in English. However, kung in Filipino naman, siguro mas damo nga papel. Gurong kinanglado na kung na kaysa magsulat ng kabala in Filipino, mas malaba siya, no? Asang sa English. Kag para man sa consumption sang tanan naman ang mga ahensya sang gobyerno siguro kung in English Senator Robin Padilla. Siguro magdebate, mag-deliberate kamo dira sa Senado, pwede man na yaman Filipino ka lang eh. Pero nabi ang latest subong report sang COA, ang office ni Vice President former Vice President Leni Robredo nagamit sang 25 million pesos
para sa research funds. Sige, abi, Tagalog ta ni abi. Okay. I-try ta niya kung ano nga laba Tinawag ng the Commission on Audit flagged the Office of the Vice President for using 25 million of its research fund for COVID-19 initiatives, saying government funds should be used for the intended purpose. Okay. Example, abi, abo ng report address sang COA. Sa isa ka paragraph, ginpahayag sang COA, further inquiry from Budget Officer and Policy Unit Head revealed that the purpose of the SRED expenses appropriation is to measure and assess the impact and success of Office of the Vice President's Angat Buhay program in addressing the poverty in communities it helped. However, per review of transactions, it was disclosed that the SRED budget was realigned and utilized for OVP's regular social services, COVID-19 projects, and other purposes. Amo nang siling sang COA sa isa ginila dito ka paragraph. Tikon nang inyo dere ni Senator Robin Padilla ihambal in Filipino. Sinabi ng COA, itry ko lang kung kaya ko. Sinabi ng COA na lumabas sa karagdagang inquiry, pag-usisa ng Budget Officer and Policy Unit Head na tuklasan na ang anong purpose? Ganito naman layanan kita na ang silbi negoro. Ng SRED expenses appropriation ay para ma-assess. Ma-assess ang impact at tagumpay ng Angat Buhay program ng Office of the Vice President sa pagtugon sa poverty. Anong poverty? Sa kahirapan sa mga komunidad na tinutulungan nito. Samantala, sa review ng mga transaksyon, nakita ng SRED budget ay ni-realign o ginamit sa iba. At ginamit bilang regular social services ng Office of the Vice President kagaya ng COVID-19 project. Ang COVID-19 project gamitin mo paganda para mga proyekto para sa COVID at other purposes. Tito kalawig, Senator Robin. Pati abot tayo sa inyo kung na inyo yung pananawan para sa mga opisina sa gobyerno. Iawan ng kamo kumapansar ng agna. Sa ring pagit sang COA, though we understand management decision to instead utilize the budget for Office of the Vice President Social Services and COVID-19 projects, management or OVP shall see to it that funds of the government were utilized as intended, especially Congress-introduced budget which has specific purpose or project. Considering that the intended project of SRD budget was not implemented due to the OVP's failure to obtain sustainable project proposal, OVP should have offered said budget for discontinuance to fund other priority programs of the government. Teko ni Filipino, tani, though we understand management decision, although naintindihan po natin na pwede namang magamit sa ibang bagay yung pondo ng Office of the Vice President na sa kanilang social services and COVID-19 projects, dapat siguraduhin ng management na yung pondo ng gobyerno ay nagamit sa kung saan ito intended. Mga amo na blado kabudlay. Sa magamba ka na in English, na daw kahapos na niya jutay mga words bla. Ayo. Dapat siguro improve na ng Filipino naton sa mga classroom, no? Okay, sa blado ay awan kayo sa paragraph, to yawan ka pa ka translate. Pero kung saan ngambal mo na lang in English, natin okay lang yan. Magambal na bala, wag po kayong maingay. Ihambal mo na lang, keep silence. Wag po kayong maingay, may klase, or may
Nga baka na lang, keep silence, session ongoing, or classes ongoing. Mga mo na blado ka jutay lang yung mga words no in English. Pero ka ni Filipino, to ka budlay ka man na tuod. Oh. Okay. Sige, so kung ano ko mag-translate. Okay din nilagay no, lang yati okay ganyan no. Dapat siguro, tigong mga amo na mga reports sa mga opisina sa gobyerno, matuon gid sila dapat nga gid bala ng correct grammar man sa Filipino, Senador Robin Padilla. Tinatawon na tana kaysa ni sa mga ginadulso ni Senator Robin Padilla nga mga report dra sa mga ahensya sa gobyerno inang ibutang. Senator Bonnie Berlin, dugay na ginayo ni Senator Lito Lapid. Ibutang sa Filipino, daw wala ba na-approve. Pwede gini siya ma'am sa mga deliberasyon, baladra sang Senado, pwede na. Pero kung sa mga opisina, sa gobyerno, imbes nga hapon, sa ubra mo, why naman na yung siling yung ninaton palangga ang Filipino language. However, in English, abe, inang mas maintindihan na siya balang tanan na dirang mga opisina, pag-atag mo dito, in English man to ila yung form. At the same time, hindi kita bala mabudlayan kag kapormal gidya Kapormal gidya ko in English. Mga kabataan na ganun subong nga bala mga sa primary level, grade 1 na grade 2, maskin sa na grade 6 gani. Okay, sa mga ga-tutor sa ila na budlayan na gani mag-kwan. Budlayan na gani mag translate. Filipino ang ginatudloan mo sa ginatudlo mo sa nga lang sa subject Filipino. Pero mambalan siya nga teacher, what did you say? Kamo amo para sa hindi sila gyapo nakaintindi. Ayo, pag sa math pagid ma'am sige. Amo pagid na kon math pagid lang ang subject, budlay na ya. Pero kung magamit naman ang Filipino language, ang in English ka na yan, mas lang sila in English, daw kabudlay. Pero dami baka na square root of blank, medyo nilipatan ko sa math ko kay nagbasko mo kay kontra kong math. Ayo, tayo sige. Sa mga senador, yati depende na sila kung ipasara nila, Pero kung sa deliberasyon, pwede, ginaya ko. Baka nga doon kapilit la ko ako niya mag-English ko, Tagalog lang ko, okay naman na guro. Ayaw, mo na budlay ko na kaisa ko na doon na hinalian kita bala sa pili, Although, wait naman na gin-underestimate si Senator Robin Padilla, kaya may kasarang man siya, mo. College graduate man siya, may mga ginaduso man siya nga okay man. Pero kung na kaisa, doon mga wala dito, wala mga nadumduman. 46 minutos banwa ang nakaligada sa taknang alas 9 sa aga. Kulabos na ang aton nga tiyampo diri sa palatuntunan na Bombohanay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita, bantayan na ninyo sa Bombohanay Saudo. Dirigid lamang sa matutod nga numero 1. Updanay kita buwas sa muman sa gihapon nga oras. Sa katapusan ang inyong walagad si Bombo Erdin Bayonita para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype
ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinari nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini.
Luyag mo bala nga mabuligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo, no fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi. Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May waligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka bala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa aton panatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo, sang kabuhi. Sa taon matahong sa kilanon sa taon palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Nakaibalo na ako. May napinsaran ako. Ha? Ano inamig? Ano sa inyo kung makadto kita sa alumni room? Ha? Alumni room? Oo. Basi kung ato ditong album sang university. Hindi ba na sikat siya dire sang iya panahon? Sigurado nga may laragway siya dito. Husto no? Oo no. Hindi na kita mag-usik sang tiyon. Dali ka mo. Makadto kita sa alumni room. Ote, paano kita makasulod dira? Nakalak ang pertahan, no? Kag bisan makaisa, wala ako kakita ang ginbuksan nina. Kag wala man ako nakahibalo kung anong unod sina dira. Ato gali may dako nga puno sang kahoy nga nara sa likod. Dira kita mataklas. Kag magsulod sa bintana. Ati, dili na.
Mahulag kita na yun Dali na. Bawa, kadulom man di. Amo gani. Ano nga klase sang lugar ini man? Kadulom no? Wala makasulod ang sila sa adlaw dire. Oh, way nagasulod oh. Haksi! Ay wisit. Nagtukar naman na rhinitis ko. Kaya buko na bidre mo. Wala siguro ini na tinluan sa sulod sa 2 ka dekada. Kay ko dire katama oh. Ara. Do naka-adjust na mga mata ko. Nagsanag na sa hinali oh. Do sanag na sa panulo ko. Uy! Kalapad galit din oh. Do pareho man sa library. Ginhimo galit nila ini nga stock room. Lantaw na to ng tanan nga album dira. Pangitaw na to ang tuig 1971. Ate, sige. Ya, kadlaw kaliksaw. Lantaw ang picture mo sa grade 3 ka ho. Kalaw ay galisi mo. Palihog. Matutok kita sa aton tuyo dire. Uy, ariw. May nakita akong album. Year 1971. Bukaro na ton. Ote! Paano natin may balaan kung sinudri si Daisy Moreno man? Oh? Max. Dandaan na niyo? Dala mo ba lang aton class picture nga ara siya? Nga ara ang iya kalag? Oo. Ari sa bulsa ko. Madali lang nga kikwaon ko. Oh, ari oh. Ari oh. Oh, na. Oh. Abe. Amoy ning buhaton naton nga basyan para makilala naton siya sa album nga ini. Isa-isaon naton lantaw ang mga laragway diri sa graduation picture. Okay Oo, araw. May ngalan no? May ngalan nga Daisy Moreno. Uy! Big! Nano naman? Nga mo niyo? Blanco? Wala sa picture? Siguro, napatay na siya antes nag-abot ang ilang graduation. Kung siya matuod ang nag-intra sa atong class picture, matuod nga gwapa siya eh. Di ba la? Basi siya atong nagatindog sa higado? Ati siya matuod ina. Morto! Hindi! Matakot sa bitana! Mahalin kita, dali! Dali! Halos ang tanan natublag na sa pagpakita ni Daisy sa mga estudyante. Kag nakahibalo ako nga bisan nagahipos lang ang mga estudyante nga ginaistoryahan ko. Nakahibalo ako nga nagaduda sila sa ginasugid ko. Kag bisan ako daw sa hindi man makapatis ang nadangtan ni Daisy. Oh, hindi malikawan nga mahanduraw ko ang iya nakaligad. Ang nakaligad sang panahon ni Daisy, kag sang mga abyan niya sini.
Jessica, hindi bala kaupod ninyo si Daisy? Oo, ma'am. Sa diin siya. Hindi pwede nga wala siya sa program. Makahuluya sa mga bisita. Kaupod namon siya kaina. Apang gintawag siya ni Artemio. Sa diin bala siya nagkadto? Ay, wala kami makahibalo, ma'am. Ay, masugod na sa hindi madugay ang program. Pero ginapangita pa siya. Sige lang, ma'am. Kay kung makita namon siya, sugiran namon siya nga ginapangita na siya diri. Artemio, ano ka ba naman? Kasakit sang kamot kung aging pusasan mo kaupod sang kamot mo. Para hindi ka makapalayo sa akon, Daisy. Kag nga gindala mo ako diri. Kinahanglan ako dito sa program. Subong ko lang ikaw makaupod. Hindi ko na ikaw masugilanon, permi. Ginasubuhan ako. Tungkol daw wala ka na sang panahon sa akon. Amo na lang yung nahibalaan ko nga pagi. Para nga mampatawad mo ako. Ano ka ba laman? Hindi ba lang nagsiling na ako sa imo? Nga wala na kita? Hindi ka ba na makahangop? Daisy, handa akong magbago para sa imo. Apang hindi ko mahimo nga likawan mo ako. Hindi ko kaya. Gani palihog. Magbalik ka na sa ako, no? Hindi ko yung mabuhi kung wala ka. Ikaw nang kalibutan ko. Mapatay ko ya kung madula ka sa akong, Daisy. Mapatay ko ya. Mapatay ko, Daisy. Tuman ang ginambal ko sa imo, Artemio. Kung tani, mahangpan mo man. Mahangpan mo nga wala na kita. Kadamo pa sang babae dira, Artemio. Madamo ka pa sang makilala. Kagisa pa, mga bata pa man kita. Hindi imposible nga makakilala ka pa sang sobra pa sa akon. Ginpakamahal ko man ikaw sadto. Kagkuntani, tuman na ina nga panahon nga nangin malipayon kita para malimtan mo ako sang dalayon. Kung hindi nagakadapat, hindi na naton pag-ipamilit. Tungod pareho man lang kita nga masakitan. Patawaran na lang ako, Artemio, ay. May iban ka na balang nga ginahigugma? Amo lang sina kadali ang pag-ilis mo sa akon? Amo lang sina kadali nga kalimtan mong pag-upod naton? Artemio, sorry, kid. Apang kinahanglan na ako sa program. Maki si ma'am sa akon kung wala pa ako dito. Aragay! Ang kamot ko! Ginasakitan ako, Artemio, ha? Kuhaan ang pusas ngayon eh. Mahal mo ba bala ako? Ha? Ginlikaw mong naong mo? Sang hana ko ikaw ng halukan? Hindi husto ining ginabuhat mo. Buyin na ako! Apang nagsiling ka, nga mahal mo ako, hindi pala? Hoy! Daisy! Artemio! Ari man lang ka mo galit diri? Jillian! Chiska! Amo ining pinakamasakit para sa akin. Tungod sekreto lamang ang relasyon namo ni Daisy. Nanginilikom initanan. Wala sang iban nga nakahibalo sini. Magluwas iya duha ka mahirap nga abyan. Si Jillian kag si Jessica. Gusto ni Daisy nga mangin sekreto lang ang relasyon namon. Tungod dako ang pagsalig sang iya mga ginikanan. Dako ang pagsalig sini sa iya. Kag hindi siya gusto nga mangin komplikasyon ang tanan.
namin, hindi niya magkanta kay Daisy. Sigurado nga siya madaw. Bati mo, wala pa na siya kuno sa lobyo mo. Klaro, ginalaki ang boyfriend niya eh. Katalented niya na siya. Ilaganing problema ko eh. Wala na siyang panahon para sa akon. Kaginabali wala lang niya ako. Bisan isiling pa nga wala na kami. Para sa akon, siya lang babae nga nagapanag-iya sa kasing-kasing ko. Ano ko nung Meg? Ano siya, Meg? Buang na siya siguro. Congrats, Miga. Sagad-sagad ka, Gidya. Nami kagid tingog ya. The best kagid ya, Daisy. Kag abi mo, sikat ka na gid diriya sa school. Congrats gid, amiga. Salamat, gid ha. Oh, gusto bala ninyo nga maglagaw karon? Librehon mo kami, haw? Okay wala sang problema. Akon taya Daw sa buang bala ining si Jillian mo. Permi lang kita nagapalibre kay Daisy. Okay lang, ina. Mag-best friend man kita, no? Kamo ang ginakabig ko nga tunay nga abyan. Inbi ba lang nga ang moto naton? Wala sang BI bisan anong matabo? Oo, no? Kita gidang nagaupod, halin pa sa mga gagmay pa kita. Halin pa sang grade 1 kita. Imagine. Dali na. Magwa na kita diri sa kantin. Kay malagaw man ayahan kita. Ati okay dali na kamo. Magamba lang kamo kung gutom na kamo. Kay makaon kita diri sa mga pagkaon nga na-display diri sa aton school fair. Daisy? Dis, si Artemio mo. Masugata naton. Daisy? Pwede ko ba ikaw mahagad subong? Gusto ko lang nga makaupod ka. Malantaw kita sang sini. Total Friday man subong Wala man sang klase buwas. Sorry gid Artemio May ginkasugtan kami sa mga abyan ko. Kag kuntani. Mangin athag na ina sa imo ang katapusan naton nga paghambalanay. Dali na, Daisy Mauna na kami sa imo, Artemio, ha? Dali na, Daisy. Kalahin sa pamatsyag ko. Gintalikdan lang ako ni Daisy. Nag-upod siya mga amiga. Hinali na nag-init ang ulo ko. Ginhandaan ko pangadaan ang date namon subong. Tugod amoy ning pizza. Ginbato niya ang akong pahigugma. Apong ginbali wala lang ini ni Daisy. Sa bagay, hindi man katilingala. Tugod wala naman kami mo. Kagaabalang usikan ko pa nga akong tiyon sa isa ka babae nga hindi nasakol. Magabian sa dagarinyo sa pagpamati ang magabatang umagsukon sa itong sugilanon kaysa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Fast Paradio Bombo! Ano ang
ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan. Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma?
kag kaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sami naton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalikip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India. Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bongo. Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigug mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amos sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa sakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampad. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma.
Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once there was a love. Thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysay ni Lynette, ngayaman ginpasakop, kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa atong palatuntunan. Once, there was a love, sa kasaysayan. Gugma, sa husto nga panahon. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. As my life goes on, I know I will love someone new. I just hope nga hindi ka pagtrangkasuhon. Tungod next week na ang contest eh. Hindi ka magkabala ka ah. Hindi matabuin na. Kuno abi, concern siya sa akon. Apang karon nakasigurado na ako nga ginagkamit lang niya ako. Kung sa showbiz pa kami, makabaton gid siya sang Best Actor Award. Tungod maayo gid siya mag-arte. Maayo gid siya magpakuno-kuno. Salamat. Nakaabot gid man kami diri sa balay. May buhaton ka bala buwas? Gusto mo nga maglantaw sang sini? Madamo ako sang buluhaton buwas. Kay makadto kami ni Papa sa utod niya. Kung amo, paanong project naton? Ako na lang ang maubra ah. In fact, matapos ko na ina sini nga simana. Gani wala naman sang rason nga magkadto ka pa diri sa balay. Sa Thursday, dalo na namon ni Papa ang tanan nga instrument sa school para sa contest sa Friday. Makahuluya man kay Papa mo. Kaya ko man nga dalo ng mga ina sa school ah. Okay lang ah. Kay nakahambalanay naman kami ni Papa. Ate, sige. Pero sugaton ko gihapon ikaw. Aba, hindi na. Masakay na lang ako kay Cathy. Kay may ginaplano kami nga buhaton. Salamat na lang. Kung mo, manawag na lang ako sa Sunday. Kung mag-abot na ka mo, haling kay tita mo. Kung nabi, hindi ko kaya nga hindi kita makasugilanon nga duwa. Kinpalapit niyang nawang niya sa akon. Halukan niya ako. Ay, buksan kong pertahan. Ay,
Salamat sa pagdulong mo sa akon, ha. Ay, manaog na ako. I had a wonderful time. Bye. Madali-dali ako sulod sa gate. Kag masulod naman ako dayon sa balay. Bahala ka na dira, Kenneth. Ano ba lang natabo kay Lynette? Daw na mag-uwa ko sa ginapakita niyang hulag. Halin pa kay ina sa gym. Natalipangdan ko kung daw nagbugnaw siya sa akon sa nginali. Kaayhan? Malinong na ang balay. Nagakatulog na siguro si Mama kag si Papa. Ay. Nakita ko nga nagpalayo naman ang salakyan ni Kenneth. Kag nakita ko nga nagtinir pa siya sa makadali. Kag nagatulog siya diri sa balay. Ayan. Natingala siya sa nakita niya sa akon. Masulod na gani ako sa kwarto ko, Kaina pa ako nga nagaliso-liso. Hindi ako makatulog. Tungod sa ginabatsyag ko. Ay. Do hindi gid ako makapati nga nabuhat ini ni Kenneth sa akon. Nadumduman ko pa. Excited ako katama kay na. Antes kami nagsugod sa pagbulorong. Kung sa bagay, sa nobela lang ang may happy ending, kag hindi sa matuod nga kabuhi. Kag subong, narealize ko, wala sang pulos ang paghigugma. Nagahatag ang inisang sakit sa balatyagon ko. Kag buwas, hindi na ako makahibalo kung paano ko atubangon si Kenneth.
Lynn, nagahulat si Kenneth sa telepono. Ma, palihog na lang siling sa iya nga nagahimos ako. Nagasako ako. Mapasugat ka sa iya din sa balay? Hindi, ma. Kay Kati na lang ako masakay. Ta sige. Hambalan ko siya. Hindi na ako makahibalo sa buhaton ko. Apang nakadesisyon na ako. Likawan ko na si Kenneth sugod subong. Nga wala ka magsakay kay Kenneth subong nga aga. Abi ko anay kung wala ka mag-aaway. Napinsaran ko lang. Nga wala na gali ako nagahigugma. Ano? Paano natabo? Hindi ko na siya type. Ikaw. Nag-enjoy ka bala sa ballroom kaupod si Lander? Siyempre naman. Kag wala gani ako matulugan sang sagad paminsar eh. Imagine, magkaupod kami bilog nga gabi. Kag wala siya sang iban nga ginsaot, kundi ako gid lang. Natural eh. Kay siya ang partner mo. Alang-alang man nga mapare siya sa iban. Ano kay ikaw eh? Kakiljoy sa imo. Temprano ka pa yung nagpauli. Ano abing mahimo ko? Hinali lang nga naglain ang pamatsyag ko. Ugaling ko na lang siya sugiran sa nabatian ko. Bahin kay Kenneth. Ano ba lang natabo man? Nga nga wala nag-eskwela subong nga Lunes si Kenneth. In fairness, nalipay ako. Tungod hindi pa ako handa nga mag-atubang sa iya. Ay, makahulag ako sang normal. Kag wala sang dapat nga kabalakan. Makaligad ang duha ka adlaw nga nag-absent si Kenneth. Apang subong, ari na siya. Mapakuno-kuno ako nga wala makakita sa iya. Madali-dali ako sa paghalin dire. Kabay nga hindi lang niya ako maabtan. Na-miss mo pala ako? Ay, hindi. Kinalagas gid niya ako. Kag hinali lang nga nagdasig ang pagkubakubas ng dukan ko. Wala gid man Amo na siguro ining husto nga panahon. Parang hambalon ko siya. Nga hindi na ako sa iya. Ginagutom ako. Mapakantin kita, pwede? Sige. Bahala na. Apang prangkahon ko gid siya.
Pilya ka ha? Ang laom niya siguro kung nagalahog lang ako. Ayaw gani. Sorry kung wala ko nasugid sa imong rason. Kung nga wala ko nakaeskwela sa duha kadlaw ha. Ginsaylo naman abi si Lula sa iban nga nursing home eh. Kaya ginabudlayan siya nga maka-adjust sa bag-o niyang ilistaran. Amo gali? Maupod ka bala karon sa akon sa Jinx? Hindi na ako gusto nga magupod sa imo tubtubsan o. Tamara na ako magupod sa tawo nga user. Linet? Ano pa na natapusin mo? Nga mo sinang ginapanghambal mo. Mahimo pala kita nga makasugilanon nga kita lang. Mahalin kita diri sa kantin. Masaylo kita sa lugar nga kita na makabati sa aton hambalan. Sabtang pamangkot ko sa imo, Kenneth. Matuod ba lang nga pahalinon ka sa team ninyo kung hindi mo mapasaka ang grades mo sa science? Oo. Pero... Kag ginsugilanon mo si Sir Chavez? Para nga ako ang mangin partner mo sa aton project? Well, medyo. Pero... Nakahibalo na ako nga ginagamit mo lang ako, Kenneth. Lynette? Oo! Gusto mo nga magtaas ang grades mo sa science? Gani naghimo ka sang paagi agod nga mapalapit ka sakon kag mangin partner ako? I hate you! User ka. Wala ko maghuna-huna nga makabatas ka sa paghimo sini sa akon, Kenneth. Gani sugod subong, hindi na ako gusto nga magpalapit ka pa sa akon. Dira ka na. Di man, kundi nakibot gid siya sa nabatian niya sa akon. Wala sang likom nga hindi mabuyag-yag, Kenneth. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts. Goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga abyan, sundagin ninyo sa pagpamati, ang katapusan nga bahin sa kasaysayan ni Lynette, ngayaman ginpasakop, kagaton man ginatagan sa kabuhi, diri sa atong palatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Gugma, sa husto nga panahon. Direksyon, Marnie Mongkal. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults.
Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o konsunog nga pagkaon. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kung subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Si Marigold Kagsitestan. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Kagkaron,
sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Si Marigold kag si Crystal. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Hindi ako magpanukot sang inyo utang. Nagkari ako agod pangayoon ang kamot ni Marigold sa imo. Oh, ano? Pangayoon ang kamot sang akon anak nga si Marigold? Oh, Selena. Kay balo ka, si Cardo nga akon anak. Nagahigugma kay Marigold. Amo gali. Wala ako makahibalo sina. Kag wala man makasugid sa akon si Marigold. Madugay na nga naghigugma si Cardo sa imo anak. Kag karon nga patay na si Simo. Nakahibalo ako nga nabudlayan na kamo sa inyo pagpangabuhi. Matuod ina Augusto. Luyag ko nga makabulig sa inyo. Kagamoy na nga akong mabulig. Gani magpasugot ka nga magpakasal si Marigold kay Cardo. Kag matapos ng imo problema. Sa luyo ni Cardo, mangin masulhay ang kabuhi ni Marigold. Kag sa luyo ni Cardo, madamo kamo sang kwarta. Ang tanan nga gusto ninyo, masarangan nga ihatag ni Cardo. Oh, apang wala maluyag si Marigold sa kay Cardo. Madamo sang babae nga naluyag kay Cardo. Kag hindi na kinahanglan nga hindi matun-an ni Marigold nga higugmaon si Cardo. Bilang ginikanan, nakaibalo na ako nga ang gusto mo nga matabo. Amo nga ara sa maayo nga kahimtangan si Marigold. Kita nga mga ginikanan, ang aton handom, amo ang basdamlag sang aton mga anak, hindi ba na? Kag si Marigold, makaangkon sang matahom nga basdamlag sa luyo ni Cardo. Ang parte sa inyo utang, kung sa tiyon nga rimatihon ko ng inyo uma, wala kamo sang sandigan nga palangabuhian. Apang kung makasal si Marigold kay Cardo, ang tanan nga problema ninyo, mahatagan sang kasulbaran. Hindi bala husto ako, Selena? Oo. Pero hambalan anay namon ini ni Marigold. Ate, sige. Hambalin ninyo, ina. Kagabay pa nga nakahangop kasang parte sa kayuhan ni Marigold. Sige ni, amo lang ina. Mabalik ako para mahibalan kung ano ang inyo pamatod. Ato na siya. O Diyos ko, marimati na ang abon duta. Pero may punto man si Augusto. Paano na lang ang akon anak? Mabilin siya nga isahanon. Kag hindi ako maluyag nga matabo ina. Hindi gid. Nay, ano ginhambala ninyo ni Tia Augusto? Nagapakig-unong siya sa natabo kay tatay mo, anak. Salamat naman kun amunay. May ginhambal siya sa akon, Marigold. Ano ina, Nay? Nagsiling siya nga naluoy siya sa imo.
Kag may nahibalaan siya nga paagi. Nga hindi ka mabudlayan kung wala na ako. Ano nga paagi, ina? Kung magpasugot ka, nga magpakasal kay Cardo. Ano? Mapasugot ako nga magpakasal kay Cardo? Nay, wala ako maluyag kay Cardo. Kag wala kami naghambalanay nga duha. Kung magsugat anay kami, nagatanguay lang kami nga duha. Nga nakahambal sina si Tio Augusto. Ay, naluoy siya sa aton kahimtangan, anak. Kag gusto lang niya nga makabulig. Ay, Nay, kung mag-ayo ka na, mangita ako sang obra. Kag hindi na kita mangin makaluluoy. Nakahibalo ako sina. Kani palihog. Kalimti ang ginsiling ni Tio Augusto. Bugos ng gabi nga nagkaubos si nanay. Sa pamatsyag ko, labi nga nagadugang balatian niya. Saan ako makakita sang obra? Kung mag-amusin na nga hindi ako makahalin sa iya tupad. Marigold, anak. Tawag ako ni nanay. Kaduan ko siya. Napudlayan ako magkinhawa, anak. Bulig ako nga makasandig sa dingding. Oo. Madali lang, Nay, ha? Butangan ko sang ulunan sandigan mo. Ara, nabutangan ko na. Pasandigan ko ikaw. Salamat, Marigold. Nay, pilita nga makatulog ka ay. Bilog ang gabi ang imo nga pag-ubo. Anong oras na ba na hindi? Malapit na lang mag-aga. Hindi na ako maagahan, Marigold. Nabatsyagan ko, ina. Nay, hindi ka magambal sina. Mag-aayo ka pa. Buwas, maabot si Carmen. Dalon ka na lang namon sa ospital. Pahula mo niya ako sang kwarta, Nay. Nay? Oh, Diyos ko. Nabudlayan na siya maginawa. Nay? Marigold, ipangako mo nga magpakasal ka na lang kay Cardo. Nay? Hindi ko mahimo, ina. Matunan mo siya ngay higugmaon sa baging ina. Hindi ka na makaluluoy. Bisan mapatay ako. Mapatay ako. Nga matawhay kon kaisipan. Nay! Mag-aayo ka pa, Nay. Hindi pagtugdan sa mahal nga Diyos nga pati ikaw. Madula ba sa akon? Mag-aayo ka pa. Magpangako ka.
Gold. Isiling mo. Pakasal ka, Ricardo. Oo, Nay. Mapakasal ko kay Cardo. Kinapangako ko, Nay. Kinapangako ko. Nay? Hindi. Nagpiyang lang iya duha ka mga mata. Nay? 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 Pangako ko lang galing ginahulat mo. Pangako, Nay. Mangin masulhay ang akon kabuhi. Mangin masulhay, Nay. Marigold, matuod na lang balita nga. Ay, hindi. Nagapungko siya sa tupad sang iya iloy. Marigold. Patay na si nanay. Kag ikaw, nakita ko nga wala ka nagahibi. Carmen, wala na ako sang iluha pa. Wala na. Napaibalo ko na si Joy Agosto na napatay na si nanay. Kagdugay-dugay. Maabot ang punerarya. Agod na kuhaon ng iya bangkay. Ha? Si Agosto? Siya ang mapatigayon nga mapalubong ang imo nga iloy? Oo. Gintuman kong iya gusto nga matabo. Ay, ano? Ano nga matabo? Mapakasal ako kay Cardo. Ano? Mapakasal ka kay Cardo? Marigold, nagbuang ka na bala? Nagpangako ako kay nanay nga mapakasal ako kay Cardo. Inalang galing iya ginahulata. Ang magpasugot ako, kag nagpahuhay na siya. Ay, Marigold? Mapakasal ako kay Cardo. Agod nga hindi ako mangin makaluluoy. Agod nga hindi ako mabudlayan sa pangabuhi ko nga pigado. Apang nakahibalo ako nga magkakita ako sang trabaho. Pero hindi na ako makabalipad kay nanay. Kaya hindi ko siya mapasol. Gusto kong matumanon ang gusto niya nga matabo, Carmen. Pero, Carmen, anong buhaton ko? Kung hatagan ka niya sa kwarta, kung malubong ang imo iloy, magpalagyo ka. Magpanago ka nga hindi ka makita ni Cardo. Ano? Hindi ko mahimo, ina. Nga nagpangako ako kay nanay. Kag hindi ako makatalikod sa ginpangako ko nga ina, Carmen. Hindi ko mabuhat, ina. Kinahanglan tumanon ko, ina. Kinahanglan, kid. Marigold, makabulig sa imo ang kwarta, ni ihatag niya sa imo. Pero hindi ka mapakasal sa iya, anak. Nakaibalo ako nga plano ini ni Cardo para nga mapilitan ka sa pagpakasal sa iya. Manlalaki mo. Kag isa lang nga kayo ng ilang nga ginapaminsar. Mga mahingaliton. Aboy ina, nga wala gid ko isang gana nga magpamana. Kung mangyari man aking mahal,
parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Si Marigold kag si Crystal. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Kapag tayo lang dalawa ang lagi magkasama. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo! Bombo!